Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang ang takna sa aga. Bombo Radio Bacolod. May nga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyani naman pagdulong namon sa inyo sa madalalat ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 4 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, 5 kakilo nga shabu nga nagabalor sa 34 milyones pesos na konfiskar nagikan sa Panday nga nagtabok nagikan sa Cebu via Escalante Port kagabi. Lalaki pilason matapos gintiro sa barangay 40 syudad sang Bacolod kagabi. Samtang manuglibod sa transistor radio, patay matapos gintiro sang 6 ka mga lalaki sa banwa sang Moises Padilla. Moises Padilla Municipal Police Station wala nagakampante bisan wala pa sang election-related incidents nga na-record sa banwa. Ikaduwa nga evacuation center sa Bacolod gin-inagurahan kahapon sa Barangay Takuling. Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso magapadayon sang kampanya batok sa illegal nga droga apang buhinan sang tukhang. Sa ato naman, balita National Department of Justice na konfirmar nga wala pa sang Ukrainian citizen nga nagpangita sang asylum sa Pilipinas. Plano nga terror attack sang Mauti ISIS terror group sa pungsod napunggan sang militar. Samtang scholarship process para sa incoming first-year college students ginsuspender sa Commission on Higher Education. Sa aton balita international, Ukrainian President Volodymyr Zelensky liwat nga nagpanawagan ng untaton sang Russia ang gyera. French President Emmanuel Macron nagpaandam kay Russian President Vladimir Putin angot sa Ukraine invasion. Russian investor nagbutang sang $1 million sukon 51 million pesos nga bounty sa ulo ni Russian President Vladimir Putin. Sa balita sa negosyo, Presidente Rodrigo Duterte nagpirma sa executive order nga ilakip ang nuclear power sa energy mix sang pungsod. Sa balita sa inampang mga atleta sa Ukraine, luwas nga nakabot sa Beijing para sa Winter Paralympics na magasugod subong adlaw. Sa balita sa entertainment, bata ni Ann Curtis kag Erwan Yusuf ginbunyagan sa nakadungan sang iya nga kadlawan. Samtang balita espesyal, piloto sa Ukraine nga nagpahugpaas sa mga fighter jets sang Russia nagtaliwa naman matapos gintiro sang Russian forces. Aton siya nga kilalahon. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga, mga kabombo. Kamoy ato aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa may detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Sa gyapon upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapanguna nga balita lokal, 34 milyones ka pesos nga balor sang suspected shabu ang nakonfiskar sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA
sa Barcelona Seaport sa Barangay Old Poblacion, syudad sa Escalante, Huwebes ng gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay PIDEA Team Leader Agent Bamboo, ginkilala ang suspect person sa kay Vicente Sepuesca, isa ka construction worker ka residente sa Arandeta, Barangay Sumag, Bacolod City. Sunod sa kay Bamboo, nagbiyahe ini nagikan sa Cebu, kag pagkaabot ini sa pier, iya nga nakatransaksyon ang informant, kag dito nga ginpanigayon ang buy-bust operation. Nakuha sa iya sini nga pag-inakop ang 6 kaputos sang Chinese tea bag nga nagaunod sang suspected Cebu nga nagabugat sa 5 ka gramos. Suno sa team leader, ginabanta nga 34 milyones ka pesos ang balor sa illegal nga droga nga nakonfiskar. Sa karon naman, ginahibalo pa kung lokal o kung imported ang suspected Cebu nga nakuha naman sa suspetsado. Ginahibalo pa man ang background ni Sepuesca, apang ginagkabig na ini nga high-value individual kag high-impact operation ang ginpanigayon. Sunod sa kay Bamboo, random lamang ang ginapanigayon nga checkpoints sa mga pier sa probinsya, kag duha lamang ang canine dogs sa PIDEA ngayala sa Bacolod kan San Carlos. Sa karon nakahunong ang suspetsado sa Escalante City Police Station, kanatalana pasakaan sang kaso. Nagbiyahe sa din pag-abot dira sa pier, so nakatransaction sa aton nga informant and sa aton nga surveyor, so dito na lang natabo ang buy-bust operation. Si Vicente Sepuesca sa Araneta, Sumag, Bacolod City. Ang kamay sa pagpahag ni PIDEA Team Leader Agent Bamboo. Padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad angot sa shooting incident na nagluntad sa atubang sa University of Negros Occidental Recoleto sa Canyuno R sa Barangay 40, Bacolod City. Kagabi, sa pagpadulong sa Bombo News Team sa lugar, nagasakay sa motorsiklo ang biktima nga sa karon. Padayon pa ang ginahibalo ang identity sang ginlutaang sang wala pa makilalaan nga suspetsado. Ang biktima nga nagasuksok sang royal blue nga bayo kag jeans nga dilargo. Anom ka mga lupok ang napatian sa mga pumuluyo. Ginhingagaw ang biktima dala sa ospital bangod may pulso pa ini. Sa karon ginahibalo pa ang identity sang biktima kag ang medical condition sini kasubong man ang motibo sang krimen. Samtang patay ang isa ka manuglibod sa transistor radio matapos na ginparakan sa lutang sa nga ginaligar 6 kawala na kilalaan nga mga kalalkinhan sa Sitio Agugulo, Barangay Magakahay, Moises Padilla, Negros Occidental. Sunod sa kay Police Captain Randy Babor, ang hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station, nagpadulong sa estasyon ang menor de edad nga bata sa biktima agon nga i-report ang paglambat sa ila kapapatay sa iya nga amay sa Miyerkules sa Udto. Ang biktima ginkilala kay J. Michael Dasma, 42 anyos, residente sa Barangay Uptown, Caloocan City, Negros Occidental. Pahayag sa bata nga gikan na sila sa nakaligan nga adlaw sa lugar matapos nga may baloan nga fiesta kung sa diin sila Desma ang nakapagwa sa madamong nga unit sa transistor radio. Apang may mga nabilin pa nga wala makabayad gani ginbalikan ini sa magamay sa Miyerkules. Apang pagdangat naman sa Sitio Agugulo, hinali na lamang ang maining nga ginbanggaan sa ginaligar 6 ka persona. Panaysayon sa bata nga ginpapanaog ang mga ini sa ginasakyan nila nga motorsiklo kung sa din ang minor ang ginpahapa kag ginbaklid ang likod, samtang ang tatay naman ang ukon ang tatay naman sini ang gindala sa kakahuyan nga bahin sa lugar, kag nabatian na lamang sa bata ang pag-arak sang armas lutang. Sang gipakita sa mga kapulisan ang disenyo sa armas sa armado nga kalalkinhan sa bata sang biktima kung sa diin ginkonfirmar man sini nga M16 rifle ang nakita sini nga bit-bit sa mga suspetsado. Manumduman nga ang banwa sa Moises Padilla ang isa sa mga ginpangalanan nga hotspot areas sa Negros Occidental kagyala sa red category. Inibangod sa mga anay insidente sa lugar nga may kaangtanan sa makawala nga grupo kasubong man sa eleksyon. Payag ni Babor nga kung lantawon ang pamaagi sa paghimo sang krimen, ini ang kaangay man sa mga sadto nga krimen nga ginbuhat sa makatapo sa rebelde nga New People's Army sa amo nga lugar. Ang iba nara lang kuno nagapatukong sa kilid dalan bala ay naga-surface pero damo kuno sila ang nakita ilang ano. Bali ginpapanaog sila sa motor, siya ang bata ginpahapa sa may lapit sa motor ang iyang amay ginpalakat dito sa ulunan tapos nabatengan lang ang lupok. Ang kamay sa pagpag ni Police Captain Randy Babor, hepe sa Moises Padilla Municipal Police Station.
Ginpasalig sang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station nga bisan malinong sa karon ang ilang banwa kag wala sang election related incidents wala ang mga ini nagakampante na ibaluan niyang banwa sang Moises Padilla ang isa sa 18 kamangin pangalanan nga election hotspot areas sa Negros Occidental kag ang banwa ang nakipman sa red category o kun ang lugar nga ginakabig nga grave concern. Suno kay Police Captain Randy Babor hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station sa karon masiling pasining nga matawhay kag malinong ang sitwasyon sa banwa may kangtanan sa eleksyon apang pasalig naman sini nga wala nagapakampante ang security forces labi na nga sang nakaligad nga eleksyon may mga nagluntad man nga election related incidents sa banwa. Suno kay Babor nagapadayon ang preparasyon kag validation sa mga kapulisan sa lugar patag sini nga ang Moises Padilla ang gideklarar nga hotspot area bungod kalakip sa parameters ng National Headquarters ng Philippine National Police o PNP ang mga anay insidente may kangtanan sa eleksyon payag sini nga sang tinalikdan nga mga eleksyon may nagluntad nga enkwentro sa lugar sa tunga sang tropa sang gobyerno kag sang Communist Terrorist Group o CTG kung sa diyan may napatay nga mga soldado sa piyak nga bahin. Nagpangabay man ini sa mga pumuluyo sa banwa sang Moises Padilla nga magkooperar para sa malinong kag matawhay nga 2022 election. Nagpanugyan man ang hepe sa mga pumuluyo nga magpahibalo sa mga kapulisan o sa Philippine Army in kaso nga may elemento sa New People's Army o NPA o kung iban pa nga mga kriminal sa palibot o kung mahimo man niya magpadulong sa ilang detachment. Dugang nga balita lokal, apisan nga ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang subsides o kung subsidies kag discounts para sa mga drivers, farmers kag fisher folks sa balor nga 3 billion pesos panindugan sa transport sector sa probinsya sa Negros Occidental nga wala na ang mga ini nagalaom nga malabutan sang benepisyo. Sunod sa kay Diego Balakad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operations Center kunang UNDOC, naglabot na sa ila ang circular na hanungod sa subsidies kag discounts apang wala pa na nila ini nga ginalauman particularmente na sa mga drivers sa bahin sa San Carlos City tubtob sa Banwa sa Inubaan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod diri ginabansagan sila nga dilawan kung sa rin humalin pa lamang sa pangumpisa sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte halos naman nga makalabot sa ila ang mga programa nga ginaanunsyan sang gobyerno. Naibuluan nga santo sa circular ang mga drivers ang dapat nga magabaton sang 6,500 pesos samtang 7,200 pesos naman sa mga operators. Wala naman ini makaibalo kung paano ma-materialize kag makalabot sa probinsya ang programa. Ilabinagid nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB Region 6 Director ang ginatawag na nga lipong tulog o kung bungol nga wala sila ginapamatian kag ginaulikid ang subsidies nga igapasulod sa ATM card sa Land Bank apang sunod sa kay Malakad mas luyag kuntani sa mga ini nga direkta na lang nga ihatag sa Traditional Association kag wala na kuntani ginapalabot pa sa mass media agud nga hindi na maglain ang buot sa mga drivers nga hindi makabaton. Ginapanugyan na lamang sini sa mga drivers nga hindi na lang pagpasaligon ang buot nga sila ang may mabaton labi na gid nga wala sang ahensya nga mag-asikaso sini sa Negros Occidental. Panugyan pa ni Malakad nga mas maayo kung ipagi na lamang kay Energy Secretary Alfonso Cusi ang pundo kag direkta na lamang ihatag sa mga ukon sa mga gasolinahan kung sa diin ma-avail naman lamang sa mga drivers ang benepisyo pinaagi na lang sa rebate sa tion nga magpa-gasolina. Masurog sa Japon sa card no sa isa ka bangko dirang gitagaan nila. Mas panikin pangatag na lang na nila direkta sa mga tradisyonal nila nga mga association. Wala na naging pabalo pang mass media kay para ni maglain buot sa aton mga pumuluyo. Patente ang realidad subong hindi gid kami mag too much illusion na makalambot na di kay sa nasiling na naton. Wala sang ahensya sa gobyerno nga magauyat sina partikular sa Negros Occidental. Ang kamay sa pagpag ni Diego Balakad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Ginpasalamatan sa Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kon ONDOC nga nakita sa chairperson sa Committee on Transportation sa sangguniang panglungsod ang ilang mga panawagan. Madumduman niya nagpagwas ang resolusyon si Bacolod City Councilor Dindo Ramos sa pag-extend sang isa pa katuig sang probationary authority sa pag-operar sang traditional jeepney antisipatuman ang implementasyon sang modernization program na ibaluan niya ang implementasyon na natalana na sa Enero 12 o kung sa
Abril 12 kung sa diin ang Bacolod City ang magaserving nga pilot area sa bilog nga Pilipinas. Ini naman ang ginapamatukan sa ONDOC bangod mabutang sa risgo ang trabaho sang madamo nga mga jeepney drivers. Apang suno kay Diego Malacad, maayo nga butang kon mapamatian ang Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 sa resolusyon agod nga makabiyahe naman sang normal ang mga drivers pagdangat sang Abril 1 o kung saan uman mag-aabot ang mga modernized jeepney unit. Apang aminado si Malacad nga ang basihan gihapon amo ang City Ordinance number 966 nga gina-endorso o naga-endorso sa syudad sa Bacolod bilang pilot area sa implementasyon. Ginalantaw sini nga dako ang posibilidad nga mga mangibabaw gid ang City Ordinance sang sa resolusyon nga ginhuman ni Councilor Ramos. Inibangod ang City Ordinance ang permado sang tanan nga mga konsehal sa syudad samtang ang resolusyon naman ang subject pa sa first and second reading kasubong man sa public consultation antes maaprubahan. Nagalaon naman ini nga nahangpan ni Councilor Ramos ang hibubunuot sa mga drivers kay operators bungod nakapagkit na sa ilang mga pinsar ang deadline nga Abril 1 kung sa diin mahimo madula na ang ilang nga palangitan-an. Suno pa diri sa karon probationary authority na lang ang gina-issue sa ila imbis nga prangkisa. Suwestyon naman sini sa konsehal nga agod nga ma-pressure ang national government dapat nga magpanugyan ini nga i-recall anay ang City Ordinance 966 kag ang i-review kung kinahanglan na gid man sang syudad sa Bacolod ang implementasyon sang modernization program. Ang ordinance niya, pirmado na iya sa tanan nga mga konsehal. Ang imoya resolution, subject pa na first reading, second reading, public consultation, and then approval. Ayok man silbihan ni konsehal Dindo Ramos nga amon hibubuno, napilit sa sining April 1 nga posible pagdula na sa amon kay subugmal din kami sa amon nga mga prangkisa. Provisionary authority na lang ang ginatag, hindi na prangkisa, hindi na franchise. Ang kabayan sa pagpayag ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Samtangin aprobahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang rekomendasyon sa Provincial Legal Office kapag bawi sa 60 days preventive suspension ang gindagdag sa Officer in Charge kung OIC kag Secretariat sa Provincial Human Resource Management Office o kung ang PHRMO. Manumduman ang ginserbe sa Miyerkules ang aga ang 60-day preventive suspension sa ilan na day Officer in Charge Filomeno Guzon kag Secretariat sa komitiba nga si Dayday Lopez angot sa ginapatubang nga kaso nga falsification of an official document kag dishonesty. Ang duha ang ginakusan matapos sa ginaligar gintamper sa maini ang dokumento na tuwi sa pag-appoint bilang permanent status sa isa ka empleyado sa Teresita Lopez Zalandoni Provincial Hospital sa Syudad San Silay. Lain nga persona ang ginaprubahan sa Selection Committee nga ginapamunuan naman ni Governor Lacson o sa diin member man si Guzon. Apang ini ang ginisla naman sa lain nga ngalan sa gibalik na sa HR Office. Sunod sa kay Negros Occidental Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias matapos kinserbe ang 60-day preventive suspension. Gilo naman nga nagpadulong sa iya opisina ang duha ka ginaakusar kag nagpasalig nga magkakopera sa investigasyon pinaagi sa hindi pagtamper sa ebidensya kag hindi pag-influensya sa mga witnesses. Sunod sa kay Nilias, wala man sila sa nakitaan nga may irregular nga ginabuhat ang duha ka opisyal nga hindi na masaway gani santo sa amo nga mga grounds. Ginrekomendar sini kay Governor Lacson nga batakon ang 60-day preventive suspension. Apisan nga gin-recall ang suspensyon, pasalig ni Nilias nga magapadayon ang formal charges sukon ang investigasyon sa kaso. Samtang ginataga naman sa 3 ka adlaw ang duha ka opisyal lagod nga maghatag sang sabat kuluyag sa maini sang hearing ukon makahuman sang position paper. Bangod ginbatak ang suspensyon sa Guzon kag Lopez ang magapadayon sa pag-opisina sa Provincial Human Resource Management Office sa kaangay nga posisyon. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal ginpatigayon ang inauguration kag turnover ceremony sa ikaduha nga evacuation center nga ginakabig man nga multipurpose facility sa syudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Ang nasambit nga evacuation facility kag multipurpose covered court ang nahamtan sa barangay Takuling, Bacolod City. Ang proyekto ang gin-turnover sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa syudad. Ang turnover ceremony ang gintambungan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga mumana nagfacilitate sa nasambit nga proyekto agud niya makuha sa syudad sa Bacolod ni DPWH Regional Office 6 Director Tiborcio Canlas. Samtang aktibidad ang ginpangunahan ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia.
Sunod sa pahayag ni Congressman Gasataya, ang nasambit nga evacuation center ang sarang maka-cater sa kapinsyento sa kapamilya, kalakip sa amenities ang pasilidad among reception area, mess hall, kitchen, laundry area, toilet, play area, storage, admin office, basketball court, prayer room, clinic, kag manamo pa nga mga rooms agod nga mangin komportable ang mga magatinir sa amo nga pasilidad. Patag ni Gasataya nga ang proyekto ang donasyon sang gobyerno sa syudad pinagi sa DPWH siya gini ang gin-facilitate sang kongresista sang tuig 2020 kadungan sa pagduging sang COVID-19. Nagapati ini nga dako ang mabulig sang evacuation facility sa mga baklodnon sa tion sa mga kalamidad. Gindumduman sini nga sang magbagyo ang syudad sa syudad sang nakaligad nga Disyembre, madamos mga pumuluyo ang nagpanago sa multipurpose building ganit dako nga butang kon madamo sang kaangay nga mga pasilidad. Grabe pahigo sang bagyo kuno sang December. Dito sila nago sa multipurpose building man naging pahimo sa national government. Sumining kun damo ta mga kaangay sini dako gid niyang mabulig sa aton sa Bacolod. So again, I thank the national government for the continuous support for Bacolod City. Kag personally ako I'm very happy nga may mga dugang nga mga proyekto nagtupa diri sa aton sa Bacolod. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa piyak nga bahin din pasalamatan naman ni Mayor Bing Leonardia ang opisyal nga pag-turnover sang evacuation center kay multipurpose covered court apang patag sini nga ang ginpatigayon nga programa ang symbolic turnover ceremony lamang o kon ceremony lamang kag hindi pa aktual nga na turnover ang pasilidad sa city government. Patag sang alkalde nga may proseso pa nga pag-aagyan kung sariin magapatigayan pa sang inspection ang city engineer sa pasilidad. Sunod kay Leonardia, samtang wala pang aktual nga pag-turnover sang pasilidad ang yara gihapon sa kamot sang DPWH Sestion lang sang official transfer ini ang atipanon sang syudad. Nagalaw ang alkalde nga antes pa man may magluntad nga disasters. Opisyal na nga masaylo sa syudad ang pagkapot sa evacuation center. Aminado man ini nga ang disenyo sang bagong evacuation facility ang dako nga improvement kung ipaanggit sa nakaligad nga mga pasilidad. Para sa ako niya, that was just a formal turnover because this is supposed to go through a process nga natanaw na sa engineers namon kaki-recommendar sa amon ng naka-inspection nga everything is in order. That was, I would say, a symbolic turnover. Even when I signed it, yung butangan ko nga symbolic. When finally this is turnover, nga actual and official and legal, that's when we take care of this. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa taklalos 6 sa aga. Mga kabombo, amoy ito mga kaundan sa ato nagapanguna nga balita lokal. Samtang sa mga balita national, atong panumbalikan. Diri mismo sa aton sininga Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takda alas 6 sa aga, mga kabombo. Parayan kita sa pagdulong sa inyo sang mga balita. Hindi pagpanugutan ng mga law enforcers nga magpanugtok sa balay sa mga drug suspects. Magluwas lamang kung mayara sa search o kung arrest warrant. Sunod sa kay Aksyon Demokratiko Standard Bearer, Isko Moreno Dumagoso. Sunod sa kay Moreno, mas basta mayara sa search warrant kag warrant of arrest. Sarang nga mahimo ini sa bisan ano nga oras. Sunod sa iya, nagapadayon ang war on drugs kag pagkakilalahon ang mga layi kag ini ang igapatuman. Ang 47 anyos nga presidential candidate ang naghimo sa nasambit nga pronouncement sa siya ang gipamangkot kung padayunon sini ang Oplan Tokang bilang kabahin naman sa war on drugs kung siya ang mangin presidente. Sunod sa Aksyon Demokratiko Presidential Bet, magapadayon ang war on drugs kung sa din wala ginatolerar ang pagbaligya sa ilegal nga droga. Kang sunod sa iya, dapat nga tumuron ang source kag hindi ang ila pagatutukan agud o kun ini ang ila pagatutukan agud nga masulbar ang problema. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga, mga kabombo. Lito naman kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national.
Wala pa sang Ukrainian citizen nga nagpahita sang asylum sa Pilipinas suno sa Department of Justice. Sa isa ka mensahe para sa mga reporters, ngipag ni Justice Secretary Minardo Guevara nga ang yung mga Ukrainians nga nagapalalagyo nagikan sa giyera ang welcome sa pungsod para sa humanitarian reasons. Sunod sa iya, wala sang Ukrainian citizen nga nagpangita sang asylum sa Pilipinas. Ang Ukraine ang sa karon nagadepensa batok sa pagpangatake sang Russia. Ang konflikto ang resulta sa wala pa na ibaluan nga numero sang fatality sa mga sibilyan kag mga soldado. Sa Miyerkules sa pagwa si Presidente Rodrigo Duterte sa executive order nga naga-institutionalize ang access to protection services para sa refugees sa bahin sa stateless persons kag asylum seekers. Sa idalom naman sang executive order, ang Refugees and Stateless Persons Protection Unit sa bahin sang DOJ natala nga mag-examine kag magproseso sa mga claims sa mga refugees sukon stateless status. Ginalaragway naman sang EO nga refugee ang isa ka persona nga gina-persecute bangod sa race, religion, nationality kag membership, particularmente na nga social group o kon political opinion kag yara sa gwa sang pungsod bangod sa iya nationality kag hindi makabalik sa iya pungsod bangod sa pila ka mga sirkumstansya. Samtang napunggan sa militar ang plano sa mga terror attack sang Mauti ISIS terror group sa pungsod, ini matapos nga na-recover sa mga soldado ang kapin 45 ka mga assorted high-powered firearms sang terorista nga grupo sa Magwing, Lanao del Sur. Magluwas sa mga armas na-recover man sa mga militar ang dugang nga bangkay sa mga Daula Islamia terrorist nga napatay sa pag-atake sa mga soldado sa ilang kampo sa Magwing, Lanao del Sur. Suno kay Philippine Army 103rd Brigade Commander Brigadier General Jose Maria Cuerpo II, nagsaka na sa 7 ang numero sa mga nagtaliwan nila nga mga kontra matapos ang airstrike nga ginlunsyar sa militar sa kampo sa mga terorista sa barangay Ilalag, Magwing. Suno sa general, ginakumpirmar pa nila kung nalakip sa mga nagkalamatay ang leader sang grupo nga si Faharuddin Haji Satar alias Abu Zakaray nga ginlantaw nga bag-o nga emir sang ISIS sa Southeast Asia. Sa report sa militar, kaupod ni Zakaria sa grupo ang Mauti ISIS nga ginbomba sang FA-50 fighter jet kag Super Tucano sang Philippine Air Force. Wala naman natumod sa mga militar ang identity sang 7 ka mga nagkalamatay nga terorista bangod nagkalautod ang mga bahin sang ilang nga kalawasan. Samtang ginanunsya sa Commission on Higher Education o CHED kahapon nga ginsuspender ang scholarship process para sa mga incoming first-year college students bangod sa kakulang sang pundo. Sa isa ka Facebook post, ginanunsya sa CHED nga temporaryo nga pagasuspendihon ang application sa CHED Scholarship Program para sa incoming first-year students para sa academic year 2022-2023. Sunod sa ahensya, ang suspension ang bangod sa kakulang sa budget sa Commission para sa Student Financial Assistance Programs. Sa isa ka memorandum nga napetsahan Pebrero 21, ginmanuan ni CHED Chairperson Prospero de Vera III ang regional offices sang Commission nga ipalapnag ang informasyon na tuy diri agon nga malikawan ang pagpalapta sang fake news kag pagtalang sa mga estudyante nga interesado nga mag-apply. Ginreport naman sa CHED sa Setyembre nga ang Commission ang nagatag sa financial aid sa masobra 2 ka milyon nga mga estudyante. Nag-abot sa Pilipinas ang kabugsan nga 804,000 dosas ang Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga menor de edad, partikular na sa 5 katuig tubtob 11 anyos. Ang fresh batch sang government procured vaccines paagi sa World Bank ang in-deliver sa DHL Express Flight LD456 alas 9 ng gabi suno sa National Task Force o NTF against COVID-19. Suno sa NTF ang pungsod na nakabaton man sang 804,000 doses ng Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga kabataan nga nag-edad 5 katuig tubtob 11 anyos. Ang pilot rollout sang COVID-19 vaccination para sa tuig 5 sa 5 katuig tubtob 11 anyos sa pungsod ang nagsugod sa National Capital Region o NCR sang Pebrero 7. Una nangin pahek sa Department of Health o DOH nga nakasecure ng gobyerno sang 30 million doses ang Pfizer BioNTech vaccine para sa inoculation sa mga kabataan nga yara sa 5 to 11 age group batok sa COVID-19. Samtang sa arong katapusan nga balita national, nag-apila si Vice President Leni Robredo
sa mga botante, hindi lamang agud siya ang iboto bilang presidente, kundi agud siya ang ufdan nga mabatuan ng propaganda kag fake news. Sunod sa kay Robredo, hindi lamang niya iniaway kundi santag sa ka mga Filipino. Sunod sa iya, paglapas sa demokrasya, ang pagpalaptas sang kabutigan. Sunod pa sa iya, ini ang problema sa karon kay importante nga maintsakto nga informasyon ang mga pumuluyo agud nga madesisyonan sa maayos sa eleksyon kag hindi santo sa kabutigan. Aminado naman si Robredo nga masabad ang mga batikos nga iya nagakabaton pagod wala tuo nga fake news nga ginapalapta sa social media batok sa iya apang wala diri nagakabuhinan ang iya sini nga kagustuhan nga magserbe sa mga pumuluyo. Sunod sa kay Robredo, mas dako ang ginapatubang nga problema sa mga pumuluyo nga ginabisita sini sa nagkalilain nga komunidad para sa mag-apekto o kung magpa-apekto diri. Nagpanawagan naman si Robredo sa mga Catholic leaders sa Cathedral Shrine and Parish of the Good Shepherd sa Quezon City sa Martes sa ika-1 o petsa 1 sa Marso nga may kaupon sa pagpakigbato sa disinformation. Samtang nagbuelta naman si Robredo sa mga ginabato o kung ginabato sa iyang pakitang tao lamang ang paghukas sa iya sapatos matapos ang 3 ka oras nga pagtindog sa stage para sa CNN Philippines Presidential Debate sa Domingo, ika-27 sa Pebrero kag una sini nga nabaton ang mga pamangkot. Sunod sa Vice Presidente daw kaangay nga na sagadan sa iya ang mga kritiko, gani nga nagpamilit ang mga ini nga siya ang madismaya. Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, litong kita sa ato nagapungunang balita sa luwas sang pungsod sa Ukraine naman. Gipahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na hindi siniluyag ng history sang Ukraine ang may isa ka legend na tuwi sa 300 Spartans kang nagpanawagan sang pag-untat sa nagaparaan nga gyera sa Russia. Sunod sa kay Zelensky, hindi siya luyag nga may natuhoy sa 300 ka mga Spartans ang history sang Ukraine. Ang ginatumod ni Zelensky amo ang Battle of Thermopylae sa ancient Greece kung saan ang madugay na nga grupo sa Greek nga mga soldado ang nalapawan sa tubang sa ila sini mga kontra nga Persians. Sunod sa kay Zelensky, kampante ini sa ila mga military ka mga pumuluyo nga nagadepensa sa ila state, bagod ini ang special kag subuman special men ang ila nga mga pumuluyo. Sunod sa iya, hindi siya luyag nga madula ang mga ini kag luyag sini nga makasalbar ang tanan. Ang mga Ukrainian civilians sa nagbulig na sa ilang mga militar agon nga makigbato sa Russian forces. Samtang liwat naman nga nakitanay ang Ukraine kag Russia kahapon para sa ikaduhang nga round sa ila sini nga negosasyon agon diskusyonan ng posible nga ceasefire kag paghimo sang humanitarian corridors agon nga mag-evacuate sa bahin sa mga sibilyan. Sunod sa kay Zelensky, luyag sini sang kalinong para sa pungsod kag handa sila nga obrahon ang tanan para sa ila sini pinalanggang pungsod. I am so confident with our military and with our people defending our state, because our state is very special and our people are very special, and I don't want them destroyed. I want them all to remain, not only in history. I don't want Ukraine's history to be a legend about 300 Spartans. I want peace, and I want peace in my country. Ang kabahin sa pagpahag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, pinaagi sa iya, interpreter. Ginpaandaman ni French President Emmanuel Macron si Vladimir Putin nga ang Russian leader ang butig lamang sa iya nga kaugalingon kung nahimo sang o kung nagahimo sang dako nga sala sa Ukraine nga makahatag sang dako nga konsekwensya sa Russia, samtang nagpromesa sa Putin nga ang Russia ang magapadayon sa pagbato suno sa separado nga accounts nagikan sa Paris ug Moscow sa long distance conversation sa mga pinuno sang Marso 3 sa ikaduha nga semana sang Russian invasion sa Ukraine. Ginpahayag ni Macron nga wala sang maskin ano nga tinaga nagikan sa kay Putin nga makapa-reassure sa ila suno diri wala ginahingadlan nga French o kon suno sa wala ginahingadlan nga French presidential aid. Nagapati si Macron
nga the worst is yet to come sa Ukraine matapos ang 90-minute phone call kaupod si Putin. Ang Ukrainian kag Russian delegates ang nagtipon para sa challenging ceasefire talks sa southern Belarus sang Marso 13 kaduha nga effort humalin sang nagsugod ang invasion. Ginsuwestiyon ni Putin nga posible nga makadugang sa iya nga demands kung ang pag-istoryahanay kaupod ang Ukrainian officials ang hindi mangin pabor sa Moscow suno sa Kremlin. Ginsuwestiyon man ni Putin nga may mga attempts nga magbakal sang tiempo o paagi sa pagpalawig sa negosasyon nga magatuga lamang sa dugang nga demand sa Kiev sa ilang nga negotiating position suno kay Putin. Nagpromesa ini nga malabot ang iyang nga goals nga i-demilitarize kag himuon nga neutral ang kaingod nga Ukraine sa address ni Macron sa nakagliligad nga mga semana. Ginpagsini nga siya ang magapabilin nga in contact kay Putin sunod diri siya ang mayara sang constant contact kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga nagabulig depensa sa Kiev nga ginalaragway sang French leader nga face of honor, freedom kag courage. Sa anong ganapusan nga balita sa luwasang pungsod, isa ka Russian investor ang nagbutang sang $1 million sukon 51 million pesos nga bounty sa ulo ni Russian President Vladimir Putin kag nagpanawagan sa mga Russian military officers nga aristuhon ang presidente bilang war criminal. Sa Facebook post ni Alex Kunanchikin, isa ka crypto investor sa California-based businessman, nagpromisa ini nga magbayad sang $1 milyon sa mga opisyal nga mag-comply sa constitutional duty nga mag-aresto kay Putin bilang isa ka war criminal sa idalom sa Russian kag international nga layi. Sunod sa kay Kunanchikin, ginbayular ni Putin ang Russian Constitution paagi naman sa pagdula sang free elections kag pagpatay sa iya nga mga proponents. Sunod diri bilang isa ka ethnical Russian ka isa ka Russian citizen, moral sini nga duty ang mag-facilitate sang denazification sang Russia kag magapadayon nini sa pag-assist sa Ukraine sa heroic efforts agud nga mapunggan ang pagpanghalit sang orda ni Putin. Sunod siya magagikan naman sa kaugalingon sini nga pundo ang bounty agud nga ipakita nga ang military assault sa Ukraine ang wala ginapadagayon sa iya sini nga ngalan. Indugang man sini nga kon magahimo sang kaangay nga statement ay iban pagid nga mapumuluyo posible nga magsaka ang tsansa nga maaresto si Putin kag mahatagan sang hustisya. Sunod sa kay o kung sabahin sa kay Kunakin ang may net worth nga $300 million so kung 15.4 billion pesos. Sa karon miyembro na sang Circle of Money sa television series nga Unicorn Hunters kaupod sa Apple co-founder Steve Wozniak kag anay NSYNC singer Lance Bass. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo, ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order nga ilakip ang nuclear power sa energy mix ang pungsod samtang nagapreparar ang mga otoridad sa pag-phase out sang coal-fired power plants kag matapos wala nangin madinalago ng unang efforts bangod sa safety concern. Ang mando nga ginpermahan sa Pebrero 28 ang ginanunsyar sa publiko sang Webes ang posible nga mangindako nga milestone para sa energy sector sang pungsod nga nagaantos ang regular power outages kag mataas nga presyo apang nagahatag naman sang kahangawa sa mga opponents. Ginpermahan 3 ka bulan antes natapos ang iyang single 6-year term. Ang order nga nagamando man sa interagency panel nga gintukod sang 2020 agon niya i-monitor ang viability sang reopening sang Bataan Nuclear Power Plant. Sunod sa mando, ang national government ang nagakumit sa introduction sa nuclear power energy sa energy mix ng estado para sa power generation, apisar sang kahangawa sang publiko tuhoy sa safety. Positibo ang pag-advocate ni Energy Secretary Alfonso Cusi nga ang nuclear power nga sunod sa iya posible mangin sabat sa doble nga problema sa supply kag mataas nga presyo sang kuryente. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 51 pesos and 51 pesos and 39 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 57 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 97 centavos. Ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 69 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 57 pesos and 16 centavos. Samtang sa average naman nga presyo ng produktong petrolyo nagikan sa Caltex,
Shell kag Petron stations, ang unleaded na nagabalor 61 pesos and 20 centavos tubtob 67 pesos and 5 centavos. Ang premium na nagabalor 61 pesos and 95 centavos tubtob 68 pesos and 5 centavos. Samtang ang diesel na nagabalor 55 pesos and 37 centavos tubtob 58 pesos and 51 centavos. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Luwas nga nakaabot ang mga atleta sang Ukraine sa Beijing para sa Winter Paralympics nga magasugod subong nga adlaw. Kaginlaragway ni Ukrainian Paralympic Committee President Valery Sushevek nga milagro ang Ukraine ang gin-invade sang Russia nga nagaduso sa International Paralympic Committee o IPC nga iban ang Russian sa mga Belarusian athletes sa games matapos nga ginpahanugutan ang mga ini nga mag-compete bilang neutrals. Ang Belarus ang nangin kay staging area para sa invasion. Suno kay Shushevik, mas mahapos kuntani sa ilang hindi magkadto sa Beijing. Tungod sa sitwasyon, apang ang presence nila sa Paralympics ang hindi lamang presensya, kundi senyales nga ang Ukraine ang magapabilin nga pungsod. Agod makapadulong sa Beijing, nagtulog sa salog sang bus. Sa sunod sang duwa ka adlaw si Shushevik nga isa ka miyembro sang parliament sang Ukraine samtang iba nga miyembro sang delegation ang nakaluwas sa biza sagod makagwa sa pungsod. Gindugang man sila nga masobra 4 ka adlaw kag 4 ka gabi ante sila nakaalabot sa Beijing. Sunod sa iya makabig na nga milagro nga nakaabot sila bangod ang isa ka bahin sang grupo ang yara na sa abroad samtang isa ka bahin ang yara man sa Ukraine gani kinahanglan nila nga i-unite ang tanan nga bahin. Sunod ri 25 ka tuig na nga siya ang nangin presidente sang National Paralympic Committee sa Ukraine kag subong lamang sini na eksperyensyahan kun ano kabudlay kag kabug at magpadulong sa Paralympic Games. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa Chika Chika sa Showbiz News. Doble ang nanging selebrasyon sang bata ni Ann Curtis na si Dahlia Amelie kahapon bangon sa iya kaadlawan kag bunyag sa kaangay nga adlaw sa Instagram ginpakigbay ni Ann Curtis kag Erwan Yusuf kung paano nila ginmarkahan ang special day ni Dahlia pagi sa pagpabunyag diri. Sa caption gipayag sa mag-asawa nga ila ginselebrar ang kaadlawan ni Dahlia Amelie kag ginwelcome ini sa Christian world. Suno pa sa couple nagapangamuhi sila nga proteksyonan kag ubayan lamang sa Ginoo kag sa iya mga anghel ang ila sini nga baby nga ila gitawag Little Flower. Samtang ini ang nagatubo. Santo naman sa celebration photos, makitaan nga nag-enjoy si Dahlia, kaupo niya mga ginikanan, samtang nga ginapalibutan sa pink kag puti nga mabulak. Kalakip na ang Dahlias mismo nga bulak. Kaupo sa mga nagpakigbayan sa ilang birthday greetings sa comment section, amo sanday Iya Villania, Angel Luxin, Magzine Magalona, Marian Rivera, Georgina Wilson, kag Bea Alonzo. Si Dahlia Amelie, ang labing una nga bata na Diane ag Erwan, kag ginbunag sa tong tuig 2020. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tambok o kon fats nagikan sa mga pagkaon na may maayo nga madulot sa aton nga lawas. Pila sa mga fats ang importante sa aton nga lawas, gindalaragway sang nutritionist nga ini ang essentials apang ang aton nga lawas ang hindi makaproduce sang fats. Ang jutay nga tambok nga kabahin sang balanced diet, ini ang maayo nga form sang polyunsaturated fatty acids. Ginrekomendar sang German Nutrition Society nga 30% sang daily energy ang dapat nagikan sa fats kag maximum sang 20 grams sang saturated fat. Pila sang makuhaan nga sang good fat ang mga avocado, chia seeds, dark chocolate, itlog, kasubong man ang matambok nga isda. Samtang liton kita sa aton balita espesyal, isa karon sa negatiyog nga palamagkutanon sa social media kung ang napatay nga piloto nga gikilala bilang bayani sa Ukraine nga si Grey Wolf, amo man ang Ghost of Kiev nga ginakabig na nga modern folklore. Si Colonel Oleksandr o Colonel Alexander Oksanchenko, isa ka legendary Ukrainian Su-27 flanker pilot nga kilala man sa tawag nga Grey Wolf, ang napatay sa capital nga Kiev sang Biyernes para sa pagpakigbato para sa ila sini nga pungsod. Si Oksanchenko ang nagretiro na gikan sa active duty sa 2018 apang nagbalik sa cockpit sa Miyerkules agon nga depensahan ang ila sini nga pungsod batok sa invasion sang Russia. Santo naman sa Ukrainian statements, ang bayani ang na-shutdown kag napatay sa Russian S-400 air defense system samtang nga gamit sini ang
sining aircraft sa tinutuyo nga palagsun kung tani ang mga Russian fighters palayo sa Ukrainian forces. Ang S-400 Triumph ang kilala naman nga isa sa mga pinakamaayo nga air defense systems sa kalibutan. Kagkaangay sini sa kapasidad ang Patriot missile system sang Amerika. Si Alexander Grey Wolf Oksanchenko ang ginatagan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa titulo nga Hero of Ukraine sa iya sini nga kamatayon. Santo naman sa iya nga daan nga unit ang 831st Guards Tactical Aviation Brigade gikan sa Merohood Air Base. Ang piloto nga ginatahod globally ang mayara sa masobra 2,000 flight hours sa iya sini nga credit. Sa tuig 2017 si Oksanchenko ang nakabaton man sang As the Crow Flies Trophy o kung ining Friar Trophy para sa Best Overall Flying Demonstration sa Royal International Air Tattoo sa nasamit nga tuig. Nagalibot naman sa online ang mga pamangkot kung ang Grey Wolf ang mumanang pilotos na kilala sa online nga Ghost of Kiev. Pang-apisan nga gamay lamang ang ebidensya nga nagatudlo nga ang ghost ang matuod. Mas gamay naman ang pamatuod sa idea nga si Oksanchenko ang piloto sa modern folklore. Ang Ghost of Kiev ang pangalan na ginhatag sa isa ka single Ukrainian MiG-29 pilot nga gilaligan nagpatumba sa hindi magnubo sa anong ka mga Russian fighters sa sulod lamang sa isa ka adlaw nga enkwentro. Apang wala sa ebidensya nga nagatudlo nga matuod nga nag-exist ang nasamit nga piloto. Apang kung matuod gid man ang ghost, hindi naman manigar nga nagapalupad sa lilain nga aircraft ang Grey Wolf kag ang Ghost of Kiev, samtang ang ghost ang na-report naman nga yara sa Fulcrum kag ang Grey Wolf ang kabahin sa flanker. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa taknalasay sa aga mga kabombo sa aton sining weather update. Ang easterlies ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag daguob tuga naman sa easterlies o kung localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop ng hangin sa nasilangan tubtob na bagat na nasilangan. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop ng hangin sa nasilangan tubtob na minhan nasilangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabahin sa aton sining nga temperatura, ang Metro Manila yara ini sa 23 to 34 degrees Celsius ang antas sa temperatura, 2% ang tsansa sa pagulan, may kabaskugon sang hangin nga 14 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Samtang sa luwag, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 2% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ay may kabaskugon nga 5 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Samtang sa Cebu, 24 to 30 degrees Celsius ang antas ng temperatura, 2% ang tsansa sa pagulan, kag ang hangin may kabasugon nga 8 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Cotabato, 23 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 5% ang tsansa sa pagulan, ang hangin ay may kabaskugon nga 8 kilometers per hour, partly cloudy. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antas sa temperatura, 2% ang tsansa nga pag-ulan. May kabasgugon sang hangin nga 10 kilometers per hour, partly cloudy. Samtang adlaw ang nagbutlak alas 6:02 kaina sang aga kag magatunod las 5:58 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa taknalasay sa aga mga kabombo. Kaamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalak ko. Bago, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Standby ka mo sa masunod nga programa ang Bombo Reports sa second edition o po naman sa Bombo Early Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis sige padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, hindi mabaton nga rason. Hindi gid mabaton ini nga rason kay tungod lang nga mapamiyembro sa NATO ang missiles imo na paluparon. Wala kaluoy nga Ukraine imo bombahon, nagtuga sa mga inosente nga sibilyan sa ila kamatayon. Akig na ang mga pumuluyo sa bugos nga nasyon, nagarali nga nagapangabay ang pagsalakay dapat imo untaton, apang si Putin katig-asang balatyagon tungod komunistang iya paminsaron.
Dapat taganin ni siya sang nagakigong aleksyon. Mga negosyo sa ila pungso dapat untaton. Kag bisan pa sa mga hinampang hindi sila paintrahon para mapabatyag sa iya ang iya pagkasalawayon. Political kag economic embargo dapat ipatuman. Agud iya man mabatyagan ang malain niya nga hinimuan nga amo ang ginasinggitan sa mga pumuluyo sa bugos nga kalibutan. Ang ini pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nakatanggap na ng kanyang premyo sa Grand Draw. Ako si Sophie Marla Poos, taga-Handumanan, nagbaton sang 5,000 pesos bilang third prize winner sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 20. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kay dako gini mabulig sa amon nga panimalay. E gasto namon sa sulod ng panimalay kay para madugang pangbayad bills. Papigado gid kaayo pero nang kaloyan sa kay Lord nga wala ya kami gapon gipabayan. Dako gid mabulig sa yang Bombo Radio kay damo gid mang babakal kag hindi mo napakitaon makita sa dalan kung amo ini kadako mo madagon. Ang taga-Handumanan, mahulog ka mo diri sa Bombo Radio agud makadaog makamo sang 5,000 pesos sa ilang mga raffle kay dako gini mabulig sa aton sa sini nga mga pandemic nga ginatawag. Kikanugon malang sa mga plastic nga ihaboy naton kundi i-purchase naton nga iulog diri kay may benepisyo gid sa aton kag may bulig gid ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Marso 4, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Russia at Ukraine nagkasundo na magbigay ng humanitarian corridors para sa mga sibilyan. Ang Kherson City naman ng Ukraine, kontrolado na rin ng Russia. Sa mga balita dito sa loob ng bansa, ang nuclear plant hindi raw agad maisa sa katuparan kahit ihabol na simulan ngayong Duterte administration. Nasa 3.8 pesos o 3.8 trillion pesos na nawala sa ekonomiya ng bansa sa loob ng 2 taong pandemya. Kailangang bawiin agad habang niluluwagan ang mga restrictions. Sa ating election update, 11 senatorial balls nagtagisan sa round 2 ng isang debate para sa mga senador. Mahigit 30 million pesos naman na halaga ng shabu nasabat sa isang construction workers sa Pantalan sa Negros Occidental. At sa ating pong sports, balita itong si Carlos Yulo na isang Olympian po yan, nasa 85% ng handa sa Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Nagkasundo na po ang magkabilang panig ng Russia at Ukraine na magbigay ng humanitarian corridors para sa mga sibilyang naiipit pa rin sa kaguluhan sa Ukraine. Kinumpirma ito ni Russian Delegation Head Vladimir Medinsky sa pagtatapos ng naging pag-uusap ng dalawang delegasyon para sa ikalawang yugto ng peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kwento po ni Medinsky pahinggil sa 3 paksa ang kanilang tinalakay, kabilang na dito yung usapin sa militar
ang international at humanitarian, habang ang pangatlo naman ay tungkol sa issue ng future political regulation. Bukod sa pagbibigay ng humanitarian corridors para sa mga sibilyan, ay nagkasundo rin ang dalawang bansa sa posibleng pansamantalang tigil putukan sa mga lugar kung saan nangyayari ang paglikas. Sa bukod naman na pahayag ay sinabi po ni senior Ukrainian official Mikhailo Podolyak na hindi nakamit ng Ukraine ang lahat ng kasunduang kinakailangan nito sa pagtatapos ng ikalawang round ng pakikipag-usap nito sa Russia. Samantala, ipinahayag naman ng isa pang miyembro ng Russian delegation na nagkasundo ang dalawang panig na muling magpulong para sa ikatlong pagkakataon na mangyayari anya sa takdang panahon. Sa ngayon ay hindi na nagbibitaw ng spesipikong petsa ang mga kinauukulan sa hinggil pa rin sa kung kailan at saan gaganapin ang nasabing pangatlong round ng negosasyon ng bansang Russia at Ukraine. Kontrolado na rin ngayon ng Russian forces ang lungsod ng Kherson sa may southern Ukraine matapos ang ilang araw na labanan sa pagitan ng dalawang bansa. Kinumpirma ito ng alkalde ng nasabing lungsod na si Igor Kolekhev kasabay ng pagsasabi na nagpatupad na anya ng curfew ang mga sundalo ng Russia na nanroon. Nakipag-usap na rin anya ito sa mga naturang sundalo at hiniling na wag nang magpaputok sa mga sibilyan habang nananawagan ito sa mga residente na manatili na lamang ang mga ito. Sa isang statement ay sinabi ni Regional Administration Head Gennady Lakuta na lubhang delikado na ang sitwasyon ngayon sa Kherson at nakakalat na rin sa buong lungsod ang Russian troopers. Samantala, sa kabila naman ng mga nangyayaring kaguluhan ngayon ay nagpahayag naman pa rin ng pagkamakabayan at katatagan sa kanyang Facebook post ang alkalde ng Kherson. Sa kabilang banda naman ay nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon ang isinasagawang opensiba ng Russian Army upang tuluyan naman na masakop ang lungsod ng Kharkiv, gayon din ang capital city ng Ukraine na Kiev. Kaugnay pa rin sa nasabing balita, mahigit 1 milyon na raw itong mga individual na ang lumikas paalis sa Ukraine simula nang nagsimulang salakayin ito ng Russia. Ayon sa datos ng United Nations Refugee Agency, tinatayang nasa 8.5% sa mga ito ay tumakas sa bansa patungo sa mga kalapit na bansa tulad na lamang po ng Poland, ang Slovakia, Hungary, Moldova, Belarus at Russia. Habang nasa 88,147 katao naman ang sinasabing lumipat patungo po sa iba pang European states. Ang mga nasabing bilang ng mga individual na lumikas mula sa Ukraine ay inaasahang mas mataas pa kapag nagpatuloy itong kaguluhan sa pagitan pa rin ng dalawang bansa. Balik tayo sa mga issue dito pa rin sa Pilipinas, itong nuclear plant. Ano kaya ang mangyayari dito? Kaya-kayang ihabol ito gayong nasa ilalim pa ng Duterte administration. At ma-report si Bombo Dennis Samito. Matatagalan pa umano bago tuluyang maisagawa ang proyekto ukol dito sa nuclear power plant dito sa ating bansa. Ngayon kasi wala pang nag-i-exist o umiiral na nuclear plant kahit na nga lumakas ang mga panawagan sa mga nakalipas na panahon na magkaroon ng kahalintulad na mga proyekto ang pamahalaan. Hindi kasi may aalis sa Bombo Gerald, Bombo Ever na may mga kukontra palagi dito sa naturang klase ng proyekto. Pero sa ngayon, lumalakas na ang kumpiyansa maging ng ilang mga negosyante na pondohan ang proyekto para sa nuclear power plant. Umpisa na dito yung sa Bataan power plant na nabinbin ang napakatagal na panahon o 30 taon. Bombo Gerald na hindi na natuloy pa ang naturang proyekto dahil nga sa samot-saring pagtutol ng maraming sektor. Layunin naman lang nito na makapag-provide ng enerhiya dito sa ating bansa. Yun nga lang ay nagkaroon ng banggaan yung ideya ng panganib at ng pakinabang mula sa naturang Bataan Nuclear Power Plant. Sa paliwanag ng advocate ng naturang power plant na si former Congressman Marco Juanco, kinakailangan talaga na sumugal ang bansa upang may sakatuparan ang mga mahalagang proyektong kahalintulad nito. Gugugol man ang panahon, 7 hanggang 10 taon mula ngayon,
bago tuluyang maisakatuparan ang mga kaparehong proyekto o baka nga masigit pa dahil mas malaki pang mga infrastructure projects ang kinakailangan maisakatuparan muna bago tuluyang gumana ang nuclear plant dito sa ating bansa. Narito ang mga dagdag na paliwanag ng dating congressman at nagtutulak sa Kamara noon nitong Bataan Nuclear Power Plant na si former congressman ng Pangasinan, Mark Cojuangco. Yung 60 gigawatts, 60,000 megawatts na sinasabi diyan sa inyo sa executive order, no? Let's assume na by 2030 merong 30,000 megawatts na coal, gas, solar, wind. So yung balanse po nun, another 30 megawatts, kung 1,000 megawatts po, 30 nuclear plant po yun. Kung 300 megawatts lang po ang laki nung bibilin po natin, times 3 po, di ba? So 90. So ang kapalit po nun, gagawa rin po tayo ng ganyang karaming coal or gas plant. So walang iwas po na gagawa tayo ng power generating capacity dahil dumadami po ang tao at nagkakaroon ng economic capacity ang tao. Ang senaryo po yatang ginamit doon, magiging middle class na po ang ating sambayanan. Yan ang bahagi ng mga paliwanag nitong si former Congressman Mark Cojuangco na isa nga dito sa mga kilalang advocate pagdating sa nuclear power plant. At sinasabi niya na kahit hindi ponduhan agad-agad itong nuclear plant dito sa ating bansa, gagastos pa rin naman talagang gobyerno para dun sa ibang mga infrastructure dito sa pinagkukunan natin ng enerhiya. So bakit daw hindi na lang yung mga proyekto i-maximize yung existing tulad niyang nasa Bataan para may sakatuparan na. Pag nakita raw kasi ang resulta, sooner or later ay magugustuhan na rin ng marami yung pagpapatakbo ng ganitong uri ng sistema na siyang pagkukunan ng ating enerhiya. At sa halip na mag-focus tayo doon sa hydrothermal at gayon din yung wind at yung solar na hindi gaanong nakakapag-produce ng ganun kalaking volume ng enerhiya na siyang kinakailangan o yung demand, lalo na ngayong nagbubukas ang mga negosyo dito sa ating bansa. Bombo Gerald. At actually, Bombo Gerald, pupuntahan sana natin yung Bataan Nuclear Power Plant itong mga nakalipas na taon. Yun nga lang, may pandemya at maraming mga pagbabawal, may mga restrictions. Hindi lang tayo, pati yung mga kasamahan natin na cover sana doon. Lalo naman yung mga bata na kung sakasakaling lalabas, hindi uubra. Dahil nga, syempre, sa mga tagubilin ng gobyerno, hindi talaga po pwede pa at that time. So, naalala ko na din sa mga mami at sa mga daddy na rin na nakikinig ngayon. Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak, ay nagbabago rin yung vitamins na kanilang kinakailangan. Ang tuloy-tuloy na paglaki, dapat suportahan din yan, Bomboger, ng tuloy-tuloy na pag-inom ng Cherryfer. May tamang vitamins para kay anak ano man ang kanyang edad. Simulan with Cherryfer Drops habang baby, ituloy sa Cherryfer Forte at Cherryfer Syrup for Kids. Yun, pagka teenager na sila, meron namang Cherryfer PGM capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherryfer, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala po, sa mga sandaling ito po ay makakasama na po natin, nandiyan na sa linya itong si Mary or si Miss Rhea Rose Ramos sa Taivowa. Nakapangasawa po yan sa Ukraine at alamin natin yung kanilang kalagayan po. Magandang umaga po ma'am, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Matapos nga pong lusubin ng Russia ang maraming lugar dyan, kumusta na po kayo dyan after 1 week po dyan sa Ismila? Pang 7 day na po ngayon, sir. And sa ibang city po, sir, sobra talagang grabe po ba yung mga explosions. Dito naman po sa lugar namin, sir, sa awa po naman po ng Diyos, wala naman po kaming naririnig pa na explosions, pero every from time to time po nagkakaroon po ng siren kung saan po kailangan namin din po mag-hide in case daw po namin possible explosion.
So I can say po na we're not so good, but we're thankful na ano po naman, na safe pa rin naman po kami kahit paano po. Medyo mahirap po ngayon yung kalagayan niyo dyan. Saan po kayo nagtatago kung sakaling may pagsabog or yung naligaw or atakihin na po ng Russia itong Ismila, yung kinaororoonan po ninyo ngayon, ma'am? Actually po sir, nakakatakot lang po sir kasi ngayon po kasi kahit po civilians or kahit mga houses po, inaano na po nila talaga, parang wala na po silang pinipili ba sir. So kami po as nandito, sobrang worried po and natatakot din po kami sir para sa kaligtasan namin. Pero ang good thing na naman po siguro sir is meron po kaming parang bomb shelter po na pwede namin pagtaguan po in case na magkaroon po ng explosion. So yun lang po, alerto naman din po kami sir, and may siren naman po in case na may possible explosions po ba? Kayo po ba mismo, ma'am, naranasan nyo na magtago dyan sa tinatawag yung binabanggit nyo pong bomb shelter po? Na-experience na po namin sir na magtago po na ilang beses po. Pero sa awa naman po ng Diyos sir, wala pa naman po kaming narinig na explosions po talaga. There was like one time na meron daw po ata dito near us, pero na ano daw po ng Ukrainian agad. Yung parang nasa low daw po yung rocket, sir. So, hindi siya bumagsak. Pagbagsak niya, hindi na po siya parang sumabog po, sir. Parang naano po ba, sir? Na-intercept po. Opo, na-intercept po yung ano po, yung missiles po na tatama dapat dun sa lugar na malapit dito. Opo, si Bombo Everly, itong aking partner, may katanungan din. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, Ma'am Ria. No? Tensyonado po ngayon ang Ukraine sa ngayon. Meron din po ba kayo nga nababanggit po dyan na mga siren po sa gabi na pakisalarawan po ang sitwasyon nyo po ngayon dyan na nakakatulog pa po ba kayo ng maayos, Ma'am Ria? In terms of tulog po, sir, to be honest po, mahirap po talaga matulog sa gabi kasi nag-ano din po ba kami, sir, alerto din po ba na kasi pag gabi po talaga mahirap po kasi yun po yung mas marami po yung ano na messy rin po ba. Ngayon po, daytime, medyo tahimik po ngayon pero we don't know po at any time nagkakaroon na lang ng alert or siren po. So yun, kailangan po namin mag-ano po, sir, bumaba po ba. Follow up po na lang din po, Ma'am Ria, no? May mga natanggap po ba kayo na impormasyon sa ngayon sa Ukrainian government kung hanggang saan po ang sasalakayin ng Russia at kung sakali po ang kinalalagyan niyo po ngayon dyan po sa may Ismila po, Ma'am Ria? To be honest, sir, nobody knows. Wala din po nakakapagsabi, sir, kung saan po talaga yung ano nila. Kasi ngayon po parang buong iba't ibang bahagi po ng Ukraine talaga yung tinitira po nila. So, hindi ko rin po, sir, masabi talaga. I'm just praying lang po na sana po talaga hindi po mangyari. Opo, kumusta naman po yung coordination nyo sa ngayon dito sa Philippine government? May mga ipinaabot na po ba silang tulong sa inyo po dyan, ma'am? Actually, sir, for now po hindi na po ako nakapag-contact din sa embassy kasi sabi ko po hanggat hindi po pwedeng hanggat hindi po pwedeng sumama yung husband ko po, hindi po talaga ako makakaalis po ba, sir? So, hindi po ako na pero madami po silang tinulungan, sir, na mga Pilipina din po, na mga workers po ba, sir? Yung mga non-workers po, like may mga family po dito, sir, halos lahat po talaga, nakakilala ko po sa community po namin, sir. Nag-stay po talaga sila dahil nga po sa husband din, hindi po makaalis ng Ukraine po kasi bawal nga po dahil sa martial law. Yung asawa po ninyo ay Ukrainian. Sakaling ipatawag po ba siya ay papayag din siyang humawak ng armas para maidepensa po ang inyong bansa po, Ma'am Rhea? Actually, sir, sobrang dami po kasi, sir, nag-volunteer din. So hindi po nila, sir, mandatory. So for now po, lang po talaga siya voluntarily. Pero they have a lot of ways naman po to help din po. Hindi lang naman po sumabak sa labanan po. Yung iba po nagbibigay ng mga pagkain, like yung husband ko po nagdo-donate ng blood. Tapos yung parents-in-law ko naman po nagdo-donate din ng mga pagkain and mga supplies din po para sa military. So there are a lot of ways po naman, sir, na makatulong ba, sir? Dahil sa sitwasyon po ngayon dyan, kung bibigyan kayo ng pagkakataon para makalabas ng Ukraine kasama ang inyong asawa, payag po ba kayong lumipat siguro sa Poland na malapit dyan or dito na sa Pilipinas mismo po, ma'am? Of course, sir. Yes po.
Uwi po talaga, sir. So mensahe nyo po siguro dito sa inyong pamilya, dito po na nag-aalala, syempre dito po sa Pilipinas. Sa family ko po at sa mga kaibigan ko po na patuloy na nagpe-pray po para sa amin at talaga pong hindi po sila nagkulang ng prayers po ba, sir, at pagpaparamdam po sa amin dito na ganun nga po na hindi sila nagsasawang manalangin po para sa amin. Lagi naman din po ako, sir, as much as possible, nag-update din po ako sa kanila lagi na okay naman po kami dito and safe pa rin naman po. Sa prayer lang po talaga na sana po matapos na po lahat na ito kasi ang hirap po matulog sa gabi and ang hirap po gumising sa umaga na ganito na po agad yung bubungad ba sa'yo, sir. So, ayun po sa family ko po, wag na lang po masyadong mag-alala kasi wala na naman po tayong magagawa kundi manalangin lang po talaga for now. So, mabait naman po si Lord, hindi naman po niya siguro kami pababayaan. And I'm sure po hindi niya kami pababayaan po. Oo, marami ring mga Pinoy na nakikinig ngayon po at yung mga Pinoy dyan sa Ukraine, baka mayroon din po kayong mensahe po, ma'am. Maraming salamat po, sir. And ayun po, sa lahat po ng mga Pilipino po, siguro po makakasupport lang po kayo in terms na like stand with Ukraine. At least po, mag-share po ba ng real news po ba, sir? I mean, ng talaga pong nangyayari dito sa Ukraine, sir. Marami po kasing mga nag-invento lang ng mga hindi po maganda, sir. And ayun po, hanggat maaari lang po, let's just stand with Ukraine kasi hindi lang naman po peace ng Ukraine po yung nakasalalay dito kundi peace po ng buong mundo. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo ulit dito sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Pasensya na po kayo na istorbo po namin na yung tulog nyo na ngayon ay pasado alauna pa lamang po dyan ng madaling araw po sa Izmila dyan sa Russia po or sa Ukraine. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga po. Samantala po, na-recover ang nasa 22 mga bangkay mula naman sa mga nadurog na bato at gusali ayon sa Ukrainian Emergency Services. Ito matapos ang isinagawang airstrike ng Russia sa rehiyon ng Chernihiv ng Ukraine. Una rito ay sinabi nga ng regional governor na hindi bababa sa 9 na katao ang napatay dahil pa rin sa airstrike sa 2 paaralan naman at mga pribadong tahanan. Tiniyak naman ang Ukrainian Emergency Services na magpapatuloy ang kanilang rescue work. Ngunit hindi rito tinukoy ang eksaktong lugar kung saan nangyari itong naturang pag-atake. Ngayong araw po ay napagkasunduan ng magkabilang delegasyon ng Russia at Ukraine na magbigay ng humanitarian corridors para sa paglikas ng mga sibilyan na naipit sa mga kaguluhan doon po sa Ukraine. Samantala, sa mga balita pa dito sa ating bansa, nasa 3.8 trillion pesos naman na nawala sa ekonomiya ng ating bansa. Sa loob yan ng 2 taong pandemya, kailangang bawiin agad habang niluluwagan naman ang mga restrictions. Alamin pa ang buong detalye mula kay Bombo Raymond Tinazal. Bombo Ever, Bombo Gerald, dito sa bahagi ng Menjola, partikular sa kahabaan ng Legarda, ay buhay na sa oras na ito yung sektor ng transportasyon at mga negosyo, kasama na yung mga kainan at mga iba pang mga negosyo dito sa area. Matapos yung luwagan, ilagay sa alert level 1 ang Metro Manila at ilang pang bahagi ng bansa nga. At ito yung inaasahan ng mga economic managers ng bansa na magpapabawi sa ating ekonomiya mula sa pagkakalugmok sa pandemya. Sa ngayon, sinabi ni NEDA Chief Secretary Carl Kendrick Chua na nasa 3.8 trillion pesos ang kinakailangan nilang bawiin ng bansa na ikinalugi o nawala sa kita dahil sa 2 taon na pandemya. So ito yung kanilang bawi dahil trillion, hindi biro yung 3.8 trillion pesos na nawala sa ating ekonomiya. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Chua. Yung total amount na nawala sa atin ay 3.8 trillion pesos. Ang breakdown nito, yung mga households, mga pamilya, nawala sila ng 1.3 trillion na income, mga sahod, salary. Yung corporate sector, nawala ng 2.2 trillion. At yung gobyerno, nawala ng 300 billion in indirect taxes. So yan yung kailangan natin bawiin. At dahil sa
sipa po ng Alert Level 1 ay mas mapapabilis yung pagbawi natin. Yung tourism economy fell by 1.5 trillion peso in 2020. Yan ay napakaliking nawala sa tourism sector. Pero kalahati niyan or 750 billion ay kayang bawiin pag nasa Alert Level 1 na ang Pilipinas. At doon pa tayo patungo. At minomonitor po natin yung transport, hotel, malls, and restaurants. Yung capacity nila sa Alert Level 2, yung nakaraang November and December, ay 40 to 85% na silang recovered. At sa Alert Level 1, ay inaasahan natin na aakyat ito to 70 to 100%. So yan po ay malaking tulong para sa tourism sector. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Carl Kendrick Chua. So yan yung kinakailangan, magtulong-tulong dahil yun nga, malaki yung nawala sa yung share ng household consumption. So kung may pera, kailangan gumastos, bibili ng mga gamit, kakain sa labas, para iikot ang pera sa ating ekonomiya. Live and direct mula sa... Yes, Bombo Gerald. Oh, yung kinaroroonan mo ngayon, isang fast food chain yan, sikat na fast food chain, siyempre dito sa Pilipinas. At yung lugar din na yan, Bombo Raymond, kapag noong hindi pa nagkaroon ng pandemic, nandyan sa gilid-gilid yung mga kainan, yung mga paboritong kainan ng mga Pinoy, mga lugaw at kung ano-ano dyan. Bombo Raymond, dahil katulong pa rin naman sa ekonomiya yan, dyan din umiikot yung pera ng ating mga kababayan. Kumusta ngayon? Mayroon na rin ba dyan yung mga paborito nating kinakainan dyan, mga lugaw-lugaw dyan, Bombo Raymond? At tama ka dyan. Hindi lang lugaw, yung pares ang, kumbaga, click na click ngayon. Ito din sa kahabaan ng Legarda hanggang doon sa bandang Recto ay buhay na yung mga sidewalk vendors, mga sidewalk eateries ng Gerald. So mamaya, pagkatapos dito, baka iikot tayo para tingnan natin yung pumabawi na ating mga kabayan na mga sidewalk eateries, yung mga lugaw, pares at iba pa. Oo, Bombo Raymond. So siguro mamaya makikita na natin dyan yung panunumbalik na rin ng mga tao na kumakain, tumatangkilik sa mga yan dahil ito nga umiikot pa rin naman yung pera sa mga maliliit na mga negosyo na yan, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. At ito talaga yung inaasahan ng ating mga economic managers na magpapabawi sa ating ekonomiya. At ito yung kumbaga magpapabalik sa pre-pandemic situation ng ating bansa. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Raymond. Baka may ipapabili sa'yo dyan, Bombo Raymond. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Raymond. Ito nga napakalaki, 3 trilyon yung nawala sa loob ng 2 taon. So, meron bang target ang economic managers na halaga para mabawi itong nawala sa ekonomiya ng ating bansa bago man lang magpalit ng administrasyon, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, ang nakita nila ay bago matapos ang taon, ay kahit paano mababawi na yan. Dahil lalo sa sektor ng paggawa ay nasa bilyon-bilyon kada linggo yung sinasabi nila na mababawi. So hopefully, magpapatuloy yung pagluwag ng restrictions at hindi tayo babalik sa mga lockdown, mababawi raw, sabi ng ating mga economic managers ngayong taon hanggang sa susunod na taon, Bombo Ever. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Mag-ingat ka dyan. Eto, ayusin ko lang yung face mask. Delikado rito. Eto, live and direct. Mula pa rin sa bahagi ng Legarda sa Menjola. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, umapela si Vice President Leni Robredo sa mga botante, hindi lamang para iboto siya bilang Pangulo kundi para samahan siyang labanan ang propaganda at itong tinatawag na fake news. Sa panayam sa Catholic e-forum ng Radyo Veritas noong Miyerkules, ika-2 ng Marso, sinabi ni Robredo na hindi lamang niya ito laban, kundi laban ito ng bawat Pilipino. Iginit niyang paglalapastangan sa demokrasya ang pagpapakalat ng kasinungalingan. Ito raw ang problema ngayon at ang importante ay may tamang impormasyon ang mga mamamayan para sa pagdedesisyon ng maayos sa halalan at hindi batay sa kasinungalingan.
Minado po Sir Robredo na nakakagulo ang mga pambabatikos na natatanggap niya dahil sa kaliwat ka ng fake news na ipinapakalat sa social media laban sa kanya, pero hindi nito nababawasan ang kanyang kagustuhang manilbihan. Samantala, nag-ikot naman sa Pampanga ang tambalan ni Manila Mayor Isko Moreno at Doc Willie Ong, kasama na ang kanilang senatorial candidate na sina Samira Gutok at Jopet Sison. Sinuyod naman ni Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto III ang baluarte ng pangalawang Pangulo sa Bicol Region. Kasama naman ni Senator Manny Pacquiao ang kanyang asawang si Jinky na nanligaw din sa mga botante sa Pangasinan kahapon. Wala namang lakad ang dalawang presidential aspirants na sina Calyodi de Guzman at dating Senador Bongbong Marcos. Samantala po nakatakdang pumirma ng Memorandum of Agreement o MOA ang Commission on Elections sa election watchdog na Democracy Watch Philippines ngayong araw ng Biyernes para i-promote ang voter education sa mga kabataang Pinoy at first-time voters po sa May 9 elections. Ang signing ceremony ay isasagawa na kung alas 10 ng umaga sa Comelec Session Hall sa Palacio del Gobernador dyan po sa Intramuros, Maynila. Dadaluhan ito ni Acting Chairperson Socorro Inting at itong si Spokesperson James Jimenez na representative ng poll body, habang sina Francisco Javier Pangalangan, itong lead convener ng Democracy Watch, at conveners Lloyd Ian Zaragoza at Orlando Oxales naman ang magiging kinatawan po ng naturang grupo. Sinabi ni Comelec spokesperson James Jimenez sa isang statement po ng kasunduan ay magiging daan para sa voter education campaign na tatawaging Vote Right 2022. Ayon sa DemWatch, ang mga ituturo ay ang data privacy laws, itong rules at regulations sa halalan. Sinabi pa ng Comelec na magbibigay din umano ng access sa election watchdog ng kanilang data na kailangan para maisakatuparan ng kanilang mga adhikain sa naturang kasunduan. Isasagawa rito ang serye ng mga seminars at lectures. Isasagawa naman sa pamagitan niya ng kanilang mga partners sa mga paaralan, universidad at non-government organizations nationwide sa pamagitan ng virtual platforms. Magbibigay din umano ang Comelec ng resource person sa mga aktibidad na isasagawa. Ang DemWatch at partner din po ito ng Comelec ng 2016 elections at nagpaabot ng tulong sa pamagitan ng Voter Education Program. Umaasa po si Jimenez na ganito ang tulong na kanila ring ibibigay ngayong halalan. Bilang non-government poll watchdog, ang DemWatch ay naging key resource organization sa ilang congressional hearings ng Joint Congressional Oversight Committee on Automated Election System, itong Committee on Suffrage and Electoral Reforms of the House of Representatives, maging itong Committee on Electoral Reforms and People's Participation in the Senate. Samantala naman, ipinangako ni Action Democratico Presidential Aspirant at Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na kapag siya ang uupong bagong Pangulo ng bansa, gagawa siya ng paraan na mabura ang mga utang ng agrarian reform beneficiaries. Sinabi ni Dumagoso na ito ay magiging bahagi ng pagsusumikap ng gobyerno na masuportahan at maprotektahan ang mga magsasakang Filipino at matiyak din ang seguridad sa pagkain sa Pilipinas. Dagdag na katwiran pa nito, nais niyang mabawasan ang malaking intindihin ng mga magsasaka dahil mawawala na ang kanilang mga utang. Ito anya ay napakaliit na bagay para sa kanya kung ikukumpara naman sa bilyong-bilyong pisong pondo ng bayan na nasasayang dahil lamang sa korupsyon. Sa mga oras na ito, makakasama po natin itong Executive Director po ng nagkakaisang samahan ng nangangasiwa ng panlalawigang bus sa Pilipinas Incorporated na si Sir Alex Tiague. Magandang umaga po, sir, at live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang araw sa inyo, Gerald, at sa lahat ng mga nakikinig sa ating ngayong araw. Opo, ano po yung napag-usapan ngayon or napagmitingan po ng grupo ninyo kaugnay pa rin dito sa pangangailangan po ng transportasyon, lalo na itong operasyon ng provincial buses po, Sir Alex, dahil ito lumuwag na, nasa alert level na karamihan dito po sa ating mga lalawigan po, sir? Una sa lahat, Gerald, nagpapasalamat kami sa IATF
sa kanilang pagbubukas sa biyahe ng interzonal at intrazonal ng mga provincial buses sa mga lugar na alert level 1. At meron lang kami kailangan liwanagin sa LTFRB na pagka alert level 1 na, kung maaari namin gamitin na yung lahat ng mga bus na may mga prangkisa na makapasok na sa loob ng Manila galing sa mga probinsya. Opo, so sa ngayon po, mga ilang unit na po ang mga provincial buses na bumabiyahe ngayon kasi maraming pasaherong uwi sa probinsya. Ang daing pa rin po ay yung kakulangan ng bibiyaheng bus patungo sa mga probinsya po, sir. Actually, wala pa rin pinagbago doon sa mga dating 2021 last year, no? Hanggang sa January and February this year kasi ayon sa paliwanag ng LTFRB na yung pwede lang bumiyaheng mga bus ay yung may mga nakuhang QR code o yung may mga special permit. Kasi hindi katulad dati, kung meron kang prangkisa, pwede ka nang bumiyahe, Gerald. Sa ngayon kasi, ang sinasabi ng LTFRB, kailangan kumuha kami ng QR code, mag-apply kami ng special permit. Eh yung pag-apply ng special permit, yung galing ka ng norte, galing ka ng Region 1, Region 2, Region 3, dyan sa Cordillera, ang mga bus, pinapayagan lamang na bumiyahe hanggang Bukawi Inlet Terminal lamang. Hindi sila pwedeng pumasok na Metro Manila. Kaya yun ang nakikita namin problema kasi ang nakakuha ng special permit ay kakaunti lamang, mga 15% lamang ng available buses na may mga prangkisa. So kakaunti lang ang bumibiyahe na papasok na Maynila. And yung 85% hindi nakakabiyahe dahil meron ng QR code na kailangan. At kung makakuha man sila ng QR code ng special permit, ay ito ay hanggang Bukawi Terminal lamang. Opo, si Bombo Everly may katanungan din po, sir. Bombo Everly, go ahead. Naimbag ng bigat director, si Bombo Everly po ito. Sa ngayon po ba, hindi pa po ba kayo pinapayagan na makapasok po hanggang sa EDSA? Dahil marami na pong mga bus na galing po sa Southern Tagalog, yung pinayagan na rin po na makabalik sa kanila pong terminal sa Cubao, director. Tama yun, tama yun. Yung galing South, meron ng mga bus na pinayagan na makapasok ng Cubao. Ayun nga ang nakikita naming sana liwanagin ng LTFRB dahil pagka hindi pa rin nakakapasok ng Cubao, yung mga pasahero natin, mas ginugusto nilang sumakay ng mga kolorong van. Tama. Na itong mga van na ito, nakakadiretso sa loob ng Maynila, nakakadiretso ng Cubao, nakakadiretso ng Makati, kung saan man lugar dito sa loob ng Maynila, na nakakapasok sila, samantalang yung mga lehitimong mga bus company, hindi sila makapasok. Opo, door to door, yung mga van, yung panukala po kaya ninyo na ibalik sa Metro Manila na ang bus terminals, maaprubahan kaya yan dahil sobrang layo po ng Bukawi sa Bulacan kapag bibiyahe pa Manila, lalo na kung maraming dala itong ating mga kababayan, may mga buntis, may mga babae po. Tama yun. Actually, sinubukan na ng mga ibang operator yan na bumiyahe sa Bukawi. Kaya lang, alam mo naman yung ating mga kababayan, mga kailian natin, mga Ilocano, pag bumiyahe ng papasok ng Manila yan, maraming mga daladalahang gamit yan. May pasalubong. So, mahirap talaga sumakay pag palipat-lipat ka ng sakay ng sasakyan para makarating ng Maynila. Yan ang nakikita namin problema. Pag hindi naliwanagan sa LTFRB yan, may mga traffic enforcer kasi na pag nakita nila yung bus na walang QR code na nakadikit doon sa windshield ng bus, ay hinuhuli yung mga bus. Ang penalty naman dyan na lakay ay
1 million pesos. Ang laki Pagka sinasabi nila kolorum ka kasi wala kang QR code. Kaya ngayon, yung mga pasahero ngayon, nakakabiyahe na kahit na walang S-Pass, kahit na walang vaccination card. Bakit yung mga bus kailangan pang bago bumiyahe, kailangan kumuha pa ng QR code? Samantalang meron naman siyang mga prangkisa papasok na Maynila. Opo, yung concern po dito ngayon, sir, yung pamasahe sa bus dahil ang mga van po na bumabiyahe, triple yung singil po kumpara dito sa mga bus po. Actually, ayun ang magandang resulta ng pag-uusap na hindi pa rin kami maghihingi ng fare increase. Kung ano pa rin yung dating pamasahe, yun pa rin ang susundin natin kasi ang hinihiling lang namin ay makabiyahe lang para mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga kababayan, mga kailian natin, makauwi man lang sa kanilang mga probinsya. Makita yung kanilang mga mahal sa buhay. At saka mabubuksan yung mga hanap buhay dyan sa probinsya. Alam naman natin pag may biyahe ng bus dyan, mga nagtitinda ng mga gulay, nagtitinda ng mga pagkain along the way. Mabubuhay yan. At yung komersyo sa ating mga dyan sa probinsya ay gagalaw at yung mga tao gagalaw, magkakaroon ng ika nga yung tatakbo yung ating komersyo at magkakaroon ng hanap buhay ang maraming tao. Apo, sa ngayon, kumusta naman po yung koordinasyon nyo ngayon sa mga bus companies dahil marami na rin gustong umuwi sa kanilang mga probinsya, sir, at syempre, mas marami itong tumatangkilik pa rin sa bus dahil nga mas mura po yung pamasahe po, sir. Ayun actually, yun ang pinaghahandaan namin kasi halos 2 taon na hindi nakabiyahe yung bus. Yung mga bus na yan, pinaghahandaan namin, inaayos namin ngayon yan, pina-check up namin, papalitan ng mga baterya, yung gulong, paandarin yung mga makina, linisin yung mga bus, disinfect natin yung mga bus. At ang pinaka-importante rito, yung mga driver. Halos 2 taon na rin hindi nakabiyahe. So kailangan siguraduhin natin na mahusay yung kanilang kalusugan bago sila makabiyahe, bago sila makapag-drive. Kailangan talagang mabigyan natin ng atensyon itong mga driver, lalo na halos 2 taon na hindi sila nakabiyahe. Kailangan na masigurado natin na sila ay nasa tamang kalusugan bago sila bumiyahe ng malayong lugar. Opo, sir, panawagan nyo na lang po siguro sa ating pamahalaan dahil nangangailangan na rin talaga ng mas marami pang mga provincial buses sa iba't ibang panig po ng bansa. Tama yun. Actually, nananawagan kami sa kinauukulan sa LTFRB, lalo na sa DOTR, at sa mga nagpapasalamat din kami sa mga LGU na pagpayag nila na magsimula na ulit ang biyahe ng mga provincial buses. Ang kailangan lang namin na masigurado na hindi kami huhulihin na papatawan kami ng kolorum operation pag bumiyahe na yung mga bus natin. Kailangan na mabuksan na ang mga ruta at makatulong sa ating pagbuhay ng ating ekonomiya. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines na imbag nga agsapa po, sir. Itong si Executive Director ng nagkaisang samahan ng nangangasiwa ng panlalawigang bus sa Pilipinas Incorporated, Sir Alex Yage. Naimbag nga Aldaw, kayo amin. Samantala, ito ngang nais naman ng election watchdog na kontradaya na magpaliwanag ang Commission on Elections sa COMELEC kung bakit patuloy nilang pinapayagan ang mga party lists na umano'y na hijack o hawak ng mga political clans at mga negosyante. Base po sa statement na inilabas ng kontradaya na sa 7 sa 10 party list groups ang hawak ng mga angkan ng mga politiko at mga malalaking negosyante po maging ng mga government instrumentalities.
Sa ngayon, nasa 120 raw sa 177 na party list groups ang natukoy nilang mayroong political clans sa malalaking negosyo. Mayroon din umanong kaalyadong kasalukuyang mga local officials at koneksyon sa gobyerno at militar ang naturang mga party list groups. Wala rin umanong malinaw na advokasya at representation ng mga ito at mayroon ding nakabinbing mga court cases at criminal charges. Dagdag ng kontradaya sa 2019 party list elections, nasa 62 sa 134 party list groups ang nagkaroon ng red flag sa kanilang grupo matapos ang kanilang pag-aalis sa kanilang grupo. Mga advokasya, itong track record sa public service at maging yung background sa kanilang party list nominees. Kung pagbabasehan daw kasi ang party list law system, nakasaad ditong isa itong mekanismo ng proportional representation sa paghalal ng mga mambabatas na upo sa Kamara mula sa national, regional at sectoral parties o itong organisasyon o coalitions na nakarehistro po sa COMELEC. Hindi rin kontra o hiniling din ng kontradaya sa mga mamamahayag at mga fact checkers na imbestigahan kung mayroon mga party list groups na pinopondohan po ng gobyerno. Samantala naman, scholarship application para sa mga first-year college students. Pansamantalang sinuspindi po yan ng Commission on Higher Education. May karagdagang detalye pa si Bombo Dave Vincent Pasid. Bombo Everly, Bombo Gerald, nandito tayo kasalukuyan live and direct sa may sikat o pamosong University Belt sa lungsod ng Maynila. At kaugnay nga ng binabanggit mo kanina, Bombo Everly, yung naging banta o yung pangamba ng publiko noong nakaraang taon na posibleng maubusan ng pondo ang Commission on Higher Education o CHED para sa mga student assistance ngayong 2022 ay mukhang nagkatotoo. Ito ay matapos na inanunsyo nga ng Commission on Higher Education kahapon na suspendido muna pansamantala ang scholarship applications para sa mga incoming freshmen ngayong school year dahil sa nagkukulang na raw ang kanilang pondo. Sa isang memorandum, sinabi ni CHED Chairman Prospero de Vera na dahil sa kulang nga ang kanilang pondo ay hindi muna tatanggap ang CHED ng application para sa S2FAPS o ang Student Financial Assistance Program. Sa isang memorandum noong 2019, sinabi ng CHED na bubuksan nila ang kanilang scholarship programs para sa mga eligible at mga deserving na mga estudyante katulad na lamang ng mga underprivileged, walang tirahan, persons with disabilities, mga solo parents at kanilang mga dependents, pati na rin ng mga senior citizens at mga indigenous peoples. Pero noong 2021 nga ay inanunsyo ni De Vera na nasa 2 milyon na mga estudyante ang nakatanggap ng assistance mula sa CHED. Agosto noong nakaraang taon naman nang umapila itong si De Vera sa mga mambabatas na itaas ang budget ng CHED matapos na bigyan lamang sila ng Department of Budget and Management ng 52.6 billion pesos sa ilalim yan ng National Expenditure Program. Mas mababa ng mahigit 10 bilyong piso na sa kanilang original request para sana ngayong 2022. Sinabi nitong si De Vera sa komite sa Kamara na kabilang sa mga items na nabigyan ng kaunting pondo o nabawasan ng pondo ay ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Nabatid na ang inirerekomenda lang kasi ng DBM sa ilalim ng National Expenditure Program ay nasa 46.79 billion pesos, habang ang hiniling naman ng CHED ay na pumapalo sa 54.2 billion pesos. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, ang problema dito, hindi kaya mababawasan yung mga mag-e-enroll na first year college students dahil pansamantalang sinuspende itong scholarship programs, Bombo Dave? Yan din yung pangamba mismo ng Commission on Higher Education, Bombo Gerald. Kaya nga noong August ng last year, umaapila na sila sa mga mambabatas na kung maaari ay madagdagan ang kanilang pondo o maibalik man lang yung mahigit 10 bilyong piso na kinaltas nga o hindi na isama ng Department of Budget and Management sa kanilang proposed budget doon sa ilalim ng National Expenditure Program, Bombo Gerald. Ang sinasabi naman ng CHED, wala rin daw silang magagawa kung ganito yung mangyayari. Pero yun nga,
pansamantala munang suspendido talaga yung scholarship applications. Pero para lamang ito naman, Bombo Gerald, sa mga incoming freshmen college students, Bombo Gerald. Isang malungkot na balita yan. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Ever. Yes, Bombo Dave, marami sa mga kababayan natin, mga estudyante na talagang kinakailangan din na magkaroon ng scholarship. Sa ngayon ba, Bombo Dave, may pinaplan siya naman ang Commission on Higher Education para umapila na mabigyan sila ng karagdagang pondo para dito nga sa kanilang scholarship program, Bombo Dave? Oo, Bombo Everly, tama ka dyan kasi ako mismo kahit nung college naging scholar din, Bombo Everly, at malaking tulong itong mga ganitong programa ng pamahalaan para sa mga kababayan natin na mga underprivileged din, Bombo Everly. Ang posibleng mangyari dito kung sakali baka magkaroon ng realignment ng budget, pero mahabang proseso pa yung kailangan na pagdaanan dyan, Bombo Everly. Maaaring dumaan pa yan sa 2 kapulungan ng Kongreso at maaprubahan din ng Pangulong Duterte, o di kaya magkaroon din ng mga executive orders o kung ano mga pamamaraan na posibleng gawin para dito sa realignment ng budget, Bombo Everly. Okay, with that, mag-ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa University Belt sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala po may update tayo sapagkat 11 senatorial balls po yung nagtagisan ulit sa round 2 ng isang senatorial debate. At may report si Bombo Marlene Padiernos. Hindi nagpahuli sa pagbihag sa puso ng bayan ang 11 pang mga kandidatong tumatakbo sa pagkasenador na nakiluhok sa ikalawang round ng SMNI Senatorial Debate 2022 kagabi. Sa pangunguna ni Daphne Osenia Paez bilang moderator ng naturang debate, ay kanya-kanyang paglalatag ng mga plano at plataforma ang pangalawang batch ng mga kandidatong nakiisa dito. Dito inisa-isa nila ang mga usapin at suliranin sa Pilipinas at ipinaliwanag kung papaano nila susolusyonan ang mga ito. Si Secretary Manny Piñol ibinahagi na pagtutuunan ng pansin ang pagpapalakas para sa produksyon ng pagkain dahil dito anya mayaman ang ating bansa. Para mapagtagumpayan ito ay plano niya na ireforma ang budgeting process nang sa ganon ay makuha ng agrikultura ang patas na bahagi nito mula sa national budget. If and when blessed with the opportunity of serving as Senator of this Republic, that is the first advocacy that I will carry. Reform the budgeting process so that agriculture will get its fair share from the national budget. Pagtatatag naman ng Philippine Venture Capital Office sa bansa ang advokasya ni Commissioner Greco Belhica upang muling magkaroon ng pagkakataong makapagbukas muli ang mga negosyong napilitang magsara ng dahil sa pandemya at magkaroon ng mga ito ng access sa kapital upang makabalik muli ang trabaho. Itatatag ko po dito sa ating bansa ang Philippine Venture Capital Funds Office at palalagyan ko po yan ng 100 bilyong piso para ang mga negosyong nagsara ay makapagbukas muli at magkaroon ng access sa kapital para bumalik po ang trabaho. Pangalawa, Kaiba naman sa naunang 2 kandidato ay base sa sariling karanasan ang plano ni dating Chief Legal Counsel at Presidential Spokesman Salvador Panelo. Sabi niya, programa para sa mga kabataang may espesyal na pangangailangan ang kanyang magiging advokasya kung saan ay mabibigyan ng special education, special therapy at magtayo ng caring special facility sa buong bansa para sa special children. ako po ay merong anak ng Down syndrome at naranasan po namin ni Dr. Panelo kung gaano napakahirap mag-alaga ng isang special child. Panahon na ang gobyerno ay obligahin po natin na bigyan ng special education, special therapy at lagyan ng mga caring facilities sa buong bansa na merong mga special children. Pagtotoo naman sa pagpapaunlad ng ekonomiya ang nakikitang solusyon ni Deputy Speaker Rodante Marcoleta upang muling makabangon ng bansa at mabigyan ng katuparan ang iba pang mga programang nais ng pamahalaan para sa bayan. Ito lamang po ang paraan. Kapag hindi natin napausbong at yumabong ekonomiya natin, mahihirapan po tayong bumangon sapagkat talagang nalugmok po ang ating ekonomiya. Tama po yung projection ngayon na kailangan tayo'y lumago between 7 to 9% ng ating GDP. Yun lamang po ang paraan. At
Binigyang diin naman ni Senator Gringo Honasan ang kahalagahan ng karapatan ng bawat isa sa pag-access ng kumpleto at napapanahong impormasyon ngayon bilang kasagutan sa iba pang mga suliranin na kinakaharap ng bansa at para sa kapakanan din ng susunod na henerasyon. The right and access to information. Accurate, complete, timely information. It needs a serious response. The globe is suffering from economic problems, social problems, security problems, political problems, environmental problems. Our next generation of citizens and leaders, our children. And for this, we need political unity, social cohesion, and this must lead to economic prosperity and effective crisis management and serious development. Ang kasalukuyang problema naman ang nais unahin na tugunan ni Senator J.V. Ejercito, ang problema sa pandemya. Dito ay ipinahayag niya na nais pa niyang palakasin at bigyang prioridad ang pagkukumpleto sa Universal Healthcare Act sa Pilipinas. We are in the midst of a pandemic, and first things first, we have to survive this pandemic. It's not over yet. The Universal Healthcare Act, which I principally sponsored, I think would be very, very helpful. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Nasa mahigit 30 milyong piso na halaga ng shabu ang nasabat sa isang construction worker sa may Pantalanpuyan ng Negros Occidental. May karagdagang detalye ang Bombo Radyo Bacolod. Bombo Everly, 34 million pesos na halaga ng suspected shabu ang nakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Barcelona Seaport ng Barangay Old Poblacion, Escalante City, Huwebes ng gabi. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay PIDEA Team Leader Agent Bambu, ang subject person ang kinilalang si Vicente Sepuesca, isang panday at nagbibenta ng construction materials at residente ng Araneta, Barangay Sumag, Bacolod City. Ayon kay Agent Bambu, nagmula ang sospek sa Cebu at pagdating sa Pantalan, nakatransaksyon nito ang informant ng PIDEA at doon isinagawa ang buy-bust operation. Nakuha sa kanyang posesyon ng 6 na pack ng Chinese tea bag na naglalaman ng suspected shabu at may bigat na 5 gramos. Ayon sa team leader, tinatayang 34 million pesos ang halaga ng iligal na droga na nakumpiska. Sa ngayon, inaalam pa kung local o imported ang suspected shabu na nakuha sa sospek. Inaalam pa sa ngayon ang background ni Sepuesca, ngunit ito ay tinalaga ng high-value individual at high-impact operation ang isinagawang operasyon. Ayon kay Agent Bambu, random lamang ang sinasagawang checkpoints sa mga pantalan sa probinsya at may 2 K9 dogs lamang ang Negros Occidental kung saan yung isa ay nasa Bacolod at yung isa naman ay nasa San Carlos. Sa ngayon, nakakulong ng sospek sa Escalante City Police Station at nakatakdang sampahan ng kaso. Narito ang pahayag ni PIDEA Team Leader Agent Bambu. Mayroon tayong confidential informant and together with our pusher buyer, nag-agree sila and natuloy yung transaction doon sa Escalante City. Sa pag-ano natin, nagbiyahe siya from Cebu going to Negros Occidental. Yun pang alamin natin kung taga saan siya doon sa Cebu or sino yung contact niya sa Cebu na pinuntahan. From Tabuelan going to Escalante, Barcelona Port. Bombo Everly. Yes, okay na, Bombo Radyo Bacolod. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagpadala na ang International Criminal Court o ICC sa Russia para sa gagawing war crimes investigation ng nasabing bansa. Sinabi ni ICC Prosecutor Karim Khan na patuloy ang pangangalap ng kaniyang grupo ng mga ebidensya. Ilan nga sa mga ito ay ang crimes against humanity at genocide, ganun din ang paglabag sa Geneva Conventions. Inihalimbawa naman ito ang ginawang pagpapaulan ng Russia ng bomba sa mga matataong lugar doon sa bansang Ukraine. Kahit na hindi miyembro ng ICC ang Russia, ay maaaring ma-extradite ang mga Russian nationals para harapin ang kaso sa The Hague. Nagbunsod naman ang investigasyon matapos ang aligasyon ng 39 na mga bansa na patuloy ang ginagawang pag-atake ng Russia sa Ukraine kung saan maraming mga inosenteng sibilyan ang nasawi.
Bombo Sports News. Patuloy raw yung ginagawang paghahanda na ni Carlos Yulo para sa Southeast Asian Games sa darating na Mayo. Sinabi ng Pinoy gymnast na nasa 85% na siyang nakahanda para sa nasabing torneo. Nasa bansa kasi ngayon si Yulo dahil nakatakda nitong pasinayaan po ang pagbubukas ng Gymnastics Association of the Philippines, SOGAPA, itong National Gymnastics Center sa Intramuros, Maynila. Sinabi ni GAP President Cynthia Carrion na kailangan din ni Kaloy ang magpahinga dahil masyado itong naging abala at sa ensayo po sa Tokyo Olympics. Ayon naman sa World Champions or itong gymnast na sa darating na Marso 6 pa ang kanyang pagbabalik doon po sa Japan para magsanay. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 51 pesos 39 centavos, ang Singaporean dollar ay katumbas ng 37 pesos 97 centavos, habang ang Hong Kong dollar ay 6 pesos at 57 centavos, ang euro 57 pesos 16 centavos at ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 69 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Bombo Radio Bacolod. Ang pagtulog sa maayo ang makaapekto sa mental ug physical health sa isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa kung malikawan ini kag mas makatulog sa maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga tataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! 5 minutos sa nakaligada sa atak ng alas 8 saga. Welcome diri sa pagapangalagad sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Biyernes petsa 4 sa bulan sang Marso sa mga tiga 2022. Or launa nga adlaw sang Biyernes sa ikatatlo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga taga-Palamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa Bilog Negros Island, sa Bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagapangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pugdanay kita hasta alas 9:30 ang atak na sabong aga. Sabong dalong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sabong mga balita sa Batagas sang Inampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga tubeko nga mangin sentro sa tatalakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang suspected na shabu nga nagkompeskar sining isa ka panday nga nagabugat sa 5 ka kilo kaga nagabalora sa 34 million pesos sa ginapatigayon nga drug bypass operation dira sa may Barcelona port sa may syudad sang Escalante. Ang igapay dalom sa ining laboratory test subong nga adlaw. Naganay balo pagida diri sang aton nga mga otoridad Banwa kun sa rin ginakuha sining suspetsado nga si Vicente Sipuasca ang ining shabu bata siya ang nagatabok nagikan sa Cebu. I-check ka na karon sa report with Bombo Carla Bea Defensor. Mga otoridad nato nagpatigayon mamana sa investigasyon na sining shooting incident kagabi dira sa tubang sang UNOR Banwa sa may barangay 40. Ang ining biktima ang bulong subong sa isa ka ospital diri sa may syudad sang Bacolod.
Kagabi way pasang identity about balikan nila na to na karon dira sa Maya Bacolod Police Station na 6 sa report with Bombo Gracelyn na Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, ato na suning tingwaan mangin nakaupod ang opisyal sa Securities and Exchange Commission Bacolod Extension Office. Kasunod na suning ginapagwa nga cease and desist order bato ka sa RGS World Marketing Corporation. Makahaliga na nga pila ka binulan nga pagbatigayon sa nga investigasyon. Sa iba na pang mga balita lokal, sa Gatinalikdan may rasang ginapasar nga resolusyon sa maya sangguniang panlungsod sa Bacolod nga nagapanawagan sa poll body nga mag-establish sang lain nga lugar o kon separado gid lang nga classroom para sa mga persons with disability, sa mga tigulang kag mga nagabosong nga mga boto sa pagpatigay nato na sa pinilaya sa Mayo 19. Sang tinalikdan gila mga adlaw gin anunsyar sang Comelec Banwa nga may rasang emergency accessible polling places o kon EAPP sa mga PWD, sa mga elderly kag sa mga heavily pregnant. Maginakapod nato na karon ang chairperson sang Committee on Education sa sangguniang panlungsod, si Councilor Rinicito Novero. Kaya tamo na gaman mga ginapreparahan na subong magluwas sa pagbalik sang limited face-to-face classes. Ang pagpatigayon nato na sang pinili ay sa mga balita international. Si Russian President Vladimir Putin ang nagpanindugan nga nagpadayon sini ang ining Russian invasion sa Ukraine suno sa plano. Ang Estados Unidos naman na magagranta sang temporary protected status sa mga Ukrainian sa Banwa sa sulod sang 18 kabulan. Panibago nga mga sanksyon sang Estados Unidos nagatargetan na sa mga pro-Putin nga mga oligarch. Ini mga dalagos ni mga negosyante Banwa, kaya kahapon may ganisa gani ka negosyante dito sa Russia nga nag-anunsyar nga siya ang magahatag sang $1 million sa makapatay kuno kung makadako pa kaya Putin. Samtang sa iba na pang mga balita international, nagakasugot ang Ukraine kag Russia nga magahimo sa humanitarian corridor para sa mga sibilyan nga mag-evacuate na gikan sa Ukraine. President sa France Banwa, President Emmanuel Macron ang nagapati nga mas malala pa ang maeksperiensyahan sa masunod nga mga inadlaw. And ini ang nagapanawagan kay President Vladimir Putin nga untaton na ang gyera. Kaya nagapandaman actually diri ang United Nations sa Banwa ang humanity ang yara sa risgo bangod sining nuclear threat sang Russia. Santang investigador sang International Criminal Court ang nagpadulong na dito sa may Ukraine Banwa para nga magasugod sang ilang investigasyon na sining possible war crimes and may pila dara ka mga ginapatigayonan sang pag-uusisa. Sa balita national, ginapirmahan na ni President Rodrigo Duterte ang executive order nga magalaki pa diri Banwa sang nuclear power sa energy mix sa aton nga pungsod. Ginpirmahan din ni President Rodrigo Duterte Pebrero 28, pero ginalantaw nga hindi pa nini siya matigayon na Banwa kaya kadugay pa sang proseso. Subong nga mo ning isagid sa mga ginaproblema ang kamahal sang supply or sang rate sa kuryente. Nagamahal na ang tanan kadungan man sang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo and syempre ban pa naton nga mga basic and prime commodities. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Nagapagwa by the way nagligad sang proseso ang Commission on Elections sa Banwa
para sa mga boto sa 2022 elections and pati gayon na sa may Marso or sa Mayo 9. Tiyamo ni subong ang isa sa mga ginapreparahan sang ato ng Commission on Elections. At least mayroon sang giya bala para sa mga kauturan naton and ini ang isa sa ginabantayan na nila mga sang mga watchdog. Bata syempre sa aton ng mga otoridad banwa that is why nga mayroon sang mga ginadeklarar nga hotspot areas. Tidiri sa aton sa may syudad sang Bacolod, Banwa and the province of Negros Occidental, meron kita sang 18 ka mga areas nagligad nga ginpangalanan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga amo ni ang ginakabig bilang election hotspot areas. Kagasabong nga ganito mabatian na nato ng mga debate. Mayon na at least mayroon kita sang ining giya and ideya kung ano ang karakter, ano ang panindugan ng isa ka kandidato nga nagapadalagan subong yara na kita sa mga senatorial candidates. Mansig bailuhan na yung manakag mansig presentar sang ilang mga plano kung sila ang mapilian bilang miyembro sang Senado. 67.5 million nagikan sa 110 million kapopulasyon sang Pilipinas ang eligible para nga magboto kag vast majority sang mga balota ang pagpili o no kanigakast banwa sa election day. Ang mga post ring contested syempre sa presidency, vice presidency, 12 ka mga Senate seats, 300 ka lower house seats, and 18,000 ka mga local positions. Halin sa mga city mayors and provincial governors, padulong na sa mga local council or sa sangguniang bayan and sangguniang panlungsod. Nagika na diri banwa sa nagkalain-lain ang mga probinsya and kasyudaran sa bilogang Pilipinas. Ang isa ka sa may single ballot paper, syempre, pili na dira ang botante sang isa langgid ka kandidato sa tagsa ka national position. Ang ilang choice of congressional representative, governor, mayor, councilor, kag iban pa. Ang mga winners magserbe sa 3 ka termino, syempre magluwas gid lamang sa presidente and then vice presidente nga sila ang magapungko sa pwesto sa sulod sang anom katuig. At the same time, sa mga miyembro sang ato nga Senado. Kaya mga miyembro sang House of Representatives, kuhanin sila ng taga-3 lang katuig. So, magasika ka naman sang re-election. Ang ining mga patuman na subong mga health protocol, amo ning isa siyempre sa mga nagpadamo sang numero sa mga clustered precincts sa Banwa diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Kaya ginabuhin-buhin na nato ang numero sang mga botante sa tagsa ka presinto and then ginalauman medyo madugay-dugayan. That is why nga tihalin alas 6 ang aga sa alas 7 sang gabi amo ni ang voting hours. 6 a.m. to 7 p.m. ang voting hours pagkatapos nga ini siya ang gin-extend. Parang nga mataga na diri sang ligwa but atong mga kotoran naton, mga botante nga ra na dira sa sulod sang voting place, pag-abot sa takna ang alas 7, sila gihapon ang pahanugutan nga magboto hasta nga ini siya ang matapos. Kung na maubos sa nagadadara ang taran nga mga botante nga dira na sa sulod sa polling place sa pag-abot sa takna alas 7 ang takna sa gabi.
Yara sa piyakalinya si Representative Rodante Marcoleta, isa din sa mga tumatakbong senador para sa 2022 elections. Congressman, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Bombo Erlin, magandang umaga sa iyo at sa ating mga tagapakinig ng Bombo Hanay Big Time dyan sa Bacolod at sa lahat ng inaabot ng iyong malaganap na programa. Yes, so sir, mapapakinggan po tayo at magkikita nationwide and worldwide via our Facebook Live and our YouTube channel. By the way, magpapakilala po muna kayo, sir, sa ating listeners. Sino po ba si Congressman Rodante Marcoleta? Si Congressman Marcoleta, Bombo Erlin, ay galing sa isang mahirap na pamilya. Nag-aral ng abogasya para makatulong sa ating mga kababayang mahirap hanggang sa tayo'y magkaroon ng pagkakataong makapagsilbi sa House of Representatives at naging deputy majority leader na appoint na member ng Commission on Appointment at ngayon ay isa sa mga tumatayong deputy speakers ng House of Representatives. Naglilingkod at ngayon ay incumbent congressman pang 15 taon ko na sa mababang kapulungan ng Kongreso. Okay. So, ito din po ay isa sa mga inabangan po ng ating mga kababayan. Pero bakit po kayo, sir, nagdesisyon na kumandidato bilang senador? Kasi ako hinimok unang-una ni Pangulong Duterte na maging senador para makatulong na mapangalagaan, maituloy ang magagandang programang nagawa niya na. At yung iba naman ay alagaan natin para mapakinabangan sa kinabukasan. Kinausap din ako ni Bongbong Marcos para makasama sa kanyang unit team sapagkat alam kong may tiwala rin naman siya na makakatulong ako sa kanya at sa kanyang grupo kung sakasakaling siya ay talagang maging mapalad na magiging susunod na Pangulo ng ating bansa. Aha. Kayon po, sir, ay inaantay-bayanan po ng mga kababayan po natin itong senatorial debate at syempre dito po kayo mas makilala pa. But sa mga tagapakinig po natin dito sa Bombo Radio Bacolod, ano po yung mga qualifications ninyo, sir, na related po sa pagiging senador? Tayo nga, Bombo Erlin, ay isang abogado at ang ating piniling sektor ay ang marginalized at urban poor na gusto nating pagsilbihang mabuti. At ang kakayahang ito na aking ipinaglingkod sa mahabang panahon sa House of Representatives ay buong-buo ang katangian at karanasan. At alam kong dahil nga sa karanasan ito na akin nang ginanap at nagagawa sa mababang kapulungan, bukod pa sa aking pagiging tapos sa Masters of Business Administration, ako naman ay nakatapos din ng doctoral degree ko sa University of the Philippines sa larangan ng Public Administration and Governance. At ako rin naman ay nag-training sa Harvard Kennedy School sa Amerika. Aha. Okay. So, punong-puno po kayo ng mga qualifications dito. Pero sir, yung tanong lamang kababayan po natin, pag kayo po ay mapili bilang senador, ano po yung mga isusulong ninyo mga panukalang batas? Ang pagsisikapan kong gawin kaagad, Bombo Erlin, ay kailangan maibaba natin ang singil ng kuryente sa ating bansa. Kasi ito ang pinakalayunin ng batas. Matulungan ng mga households, lalong-lalo na yung mga businessmen, para mapasigla natin ang pagdinegosyo sa ating bansa. Palaging ito ang nagiging problema, kaya matamlay ang negosyo kasi mataas ang kuryente sa bansa. Pati yung mga namumuhunan, domestic at foreign, ay hindi na iinganyo. Kaya kapag ito'y naibaba, dadami ang business, dadami ang negosyo, dadami ang pagawaan, dadami rin ang trabaho, at sa ganung paraan ay may ibsan ang kahirapan ng bansa. Aha. At pagsisikapan din natin na mapataas ang kalidad ng ating public education sapagkat sumadsad naman ito. Tayo'y kulelat sa reading, sa science, sa mathematics. Hindi po pwedeng mangyari ito sapagkat tayo'y namumuhunan sa ating mga kabataan sa kinabukasan. Opo. Kailangan din naman natin, Bombo Erlin, na palakasin ang production o productivity ng ating
agrarian and agricultural sector dahil kawawa ang magsasaka, mayaman ang lupa, malawak ang ating karagatan. Bakit kinakailangan tayo pang mag-import ng isda? Yes. Napakaraming batas nating dapat ayusin na Bombo Erlin, at lalong-lalo na yung corruption, lumalala ang corruption, tuturuan natin ang Commission on Audit kung paano ang talagang gawain nila. Ang gawain nila ay mapigilan, hindi yung mag-report lamang sila ng corruption. Nakakasawa na yung mga report nila, Bombo Erlin. Every year, sinasabi nila ang mga anomalya ay malaganap sa lahat ng ating mga departamento, lahat ng ahensya, lahat ng opisina ng gobyerno. Ngunit hindi naman nila ginagawa yung talagang pinaka-primary function nila. Ito yung mapigilan ang corruption sapagkat ang perang dapat na kanilang binabantayan, lalo na yung nakukurap na yan, ito ang nawawala para ipagsilbi do sa mga social services na kailangan ng mga kababayan nating mahihirap. Para po sa inyo, sir, ano po yung siguro ahensya na pinakauna dapat imbestigahan? Lahat ng mga regulatory agencies dyan ang talagang pinakasimula ng mga korupsyon. Pagka regulatory agency ka, katulad ng BIR, ng customs, lahat ng mga merong regulatory function, diyan nagsisimula ang corruption. Yan ang dapat bantayan ng COA. Hindi sila dapat palaging nasa huli. Dapat palagi silang nasa una para naamoy pa lang ang corruption, napipigilan na. Mas maganda yung pinipigil kesa doon sa nire-report mo lang. Opo. So, dapat talagang pagtuunan ito ng pansin ng ating gobyerno. Batun, sir, sa education, ano po yung plano ninyo? Kinakailangan nating ma-restructure yung K-12. Ito ay masyadong defective. Ang gusto kong mangyari, yung best practices ng iba't ibang bansa na aking napag-aralan, katulad ng Finland, ng Japan at Singapore, introduce natin dito para makaangat ang ating mga kabataang mag-aral. Hindi ngayon nakulelat tayo. Isip-isipin mo naman, Bombo Erlin, nakakabasa yung bata pero hindi niya naiintindihan ang kanyang binabasa. Hindi ako papayag ng ganito. Kawawa ang magiging susunod na generasyon ng ating bansa. Siguro po, sir, doon sa itong mother tongue, kasi mas bumababa po yung nalalaman ng bata sa English. Alam mo, sa totoo lang, yung mother tongue sa ibang bansa ay talagang pinalalaganap. Ituturo lamang ang foreign language pagka sa grade 4 na, kagaya ng Japan. Tayo kasi, toddler pa lang, puro English na kagad ang itinuturo. Kaya nawawala yung analytical skill ng isang bata. Ito yung nakita ko sa ibang curriculum sa ibang bansa na dapat ito ang ating panagutan at itong itaguyod ng Department of Education. Sige, paantabayanan po namin kayo, sir, sa mga karagdagan pa po mga senatorial debate at nagsimula na po ito kagabi. Ano po yung maiwan ninyong mensahe sa ating mga tagapakinig, Representative Marcoleta, sir? Ang aking pakiusap siguro sa ating mga botante ay kailangan nila talagang piliin yung talagang magmamalasakit. Katulad ko, hindi naman ako sikat, pero ako nangangakong maglilingkod ng tapat. Kailangan tingnan nila yung puno sa bunga. Nakita naman nila yung ABS-CBN kung kinakailangan ipasasara natin sapagkat hindi nila sinusunod ang ating mga batas. Kailangan maproteksyonan ang mga mamamayan kahit napakalaki ng kalaban, kahit influential pa siya. Huwag tayong matakot. Basta't ipatupad natin ang batas, ano man ang mangyari, alang-alang sa kapakanan ng mamamayan. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bamboradyo Bacolod, Deputy House Speaker Rodante Marcoleta. Sir, magandang umaga po. Salamat, Bombo Erlin. Madamang salamat kaya sa Gipa Party List Representative kag Deputy House Speaker Rodante Marcoleta. 25 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Carla May Defensor suning dako na naman ang accomplishment sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental kung sa din na 5 gid ka kilo nga shabu ang nakompiskar sa ginbatikan nga bypass operation sa may Barcelona Port sa barangay o sa syudad sang Escalante kagabi. Ang suspetsado halin sa Cebu pero siya ang nagapuyo dira sa barangay Sumag,
siyudad sang Bacolod. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Number 1! Paradyo Bombo! 46 minutos sa nakaligada sa taknang alas 8 saga. Pabalikan natin sa pagpapangalagad sa Bomboharay Big Time. Ato nga pag-komenda sa Philippine Drug Enforcement Agency sining pagkakombiskar sa 34 milyon sa pesos nga balor sa suspected shabu sa drug bypass operation na ginapatigayon sa may Barcelona Seaport sa barangay Old Poblacion na siyudad sa Escalante. Ang ining nagtabok kadre nga may dala nga 5 ka kilo nga shabu ang tumandok sa barangay Sumag siyudad sa Bacolod. Ginapahayagan niya nga na nagatrabaho siya bilang isa ka panday and ining pagkakompiskara sa ngaton ng mga otoridad ang kasunod man sa nabaton nilang intelligence report and nagpakiga transaksyon sa kay Vicente Sipuesca. And natigayo na kagabi ining bypass sang nagbadinalagon nga tinabaklan na siya nakuha pagid sa iyang posasyon ining 5 ka kilo nga suspected shabu. So far amoning pinakadako subong nga na kumpiskara sa ngaton ni mga otoridad nga illegal nga droga. Kasunod man sa tong 3 ka kilo nga shabu bala nga nakuha sa nagtabok pinaagi sa may Roro Port sa Dumangas and then nagdungka dira sa may Bredco sang bulan lang gid sang Enero. Ini halin ini sa Cebu ining si Sipuesca. Karon igapaydalo man ni sa may laboratory test sang PDEA ang mga illegal nga droga nga nakuha diri kaya Sipuesca and then ginahanda naman sa mga otoridad ang kaso nga violation sa Republic Act 9165 nga igapasaka batok sa iya. Sa piyakalinya, Bombo Carla May Defensor sa report. Come in. Yes, bombarding. So po tayo ng investigation ko ng background check sa katapos ng PDEA sa subject sa investigation Bombo kada ina sa aga na si Vicente sa Puesca Bombo. So sa tiningan ako ang information kay Agent Bombo Arlene ini siya gikan ini siya sa area sang Cebu pag ini siya nagduka dira sa may Barcelona Port sa may area sa Escalante City Bombo Arlene kag ini siya bali ang ila sininga transaksyon ni Agent Bombo kung sang PDEA sa subject sa bypass operation balisa lang ka kilo Bombo Arlene ang ila sini kung tani nga ay akon ila sininga transaksyon pero may nakuhaan gid niya sa posisyon sa biktima. May 4 tagigali ka kilo. Estimated ini nga bukat Bombo Arlene 5 ka kilo kada nagkabalor ini 34,000 pesos Bombo Arlene. So ini nga 34 million Bombo Arlene. So ini nga packaging sa suspected shabu Bombo Arlene tido tibag no inang iya ka Chinese tibag nga ginatawag nila nga shabu Bombo Arlene. So amo gining kalabanda no Bombo Carl? Yes, oo, Bombo Arlene, amuning kalabanan, nagbigyan nga ang nadakpan man diri sa may area sa Bredco Port, mo man ni ang isura, kung abo, gini ni ang isura, Bombo Arlene, nga nakaabutang sa Chinese tibag, na tinatawag nila nga chabu, Bombo Arlene. So, at chabu man ni galingalan niya ni? Yes, oo, chabu ang ila, sini nga tawag sa packaging, Bombo Arlene, kung ang mga chabu nga nakasulod sa tibag nga may arasan nga may mga Chinese pagani nga mga sulat Bombo Arlene. Cha mo nun, cha. So chabu. Yes. Chabu, yes, Bombo Arlene. Okay. So
ginpadulong na ini sa crime lab Bombo Arlene dito sa area sa Iloilo. Amo ni kagayna ang gilakad sa sangaga nila ni Agent Bamboo sa area sa Iloilo para ipa-check ang ini nga mga illegal drugs kung ini imported o kung local sa diri lang gid sa Pilipinas ginhimo ini nga illegal drugs Bombo Arlene. So sa ni kagayna nagpatawag lang ini sila sa kagahon ni media Bombo Arlene dito sa Escalante gipatigayon tiging safekeeping nila ang subject sa bypass operation kag ang illegal drugs amoy ang pagdadalon sa area sa Iloilo para check ron ako ni Crepa Crime Lab Bombo Arlene. Pero si Puesca, di ba ano ni siya daw, panday siya, no, Bobo Carl? Bombo Arlene, isa ini siya kapanday kag may information makita nga nawa kay Agent Bamboo nga sunod sa subject mamakalang ini siya kuntani dito sa area sa Cebu mga gamit Bombo Arlene ang nakita lang man niya sa iya sini nga gamit salakyan pamanday. Bombo Arlene mo pa nang ila sini gina papamangkot gid sa subject kung ano gid nga mga gamit kiti ang nakita lang niya sa iya sini nga salakyan may mga empty patugani nga bulutang empty bottles sang soft drinks mga ano pa tong nakita sa iya sini nga salakyan tidto ka normal lang man bala nga biyahero Bombo Arlene do wala man ini siya namakal sa mga gamit Bombo Arlene. So sa pero tupad sa may siya lang ni isa, no, sa salakyan niya. Yes, Bombo Arlene, siya lang ni isa kaya siya lang isa ang subject sa bypass operation Bombo Arlene. Gin bypass gid siya Bobo Carl. Wala ya siling nga paro sa nga to di sa Bradco nga natiktikan sang sniffer dog. Yes, Bombo Arlene, may transaction ini sila isa ka kilo ang ila sini nga gin-transact sa subject Bombo Arlene. Okay. So base ba iba na pagida siya nga mga drug pagid ba lang mga ginakwaan dito sa Cebu. Pero sa Cebu niya lang ginagindaho, hindi yan sa iba na nga area before siya nakaabot tabi sa Cebu. So, Bombo Arlene, kaya alin sa Cebu, then sa Barcelona port, dira lagi sila yan nag-transaction na. Yes, Bombo Arlene. So, fresh nga halingid mismo sa Cebu ang illegal drugs na ditilis ang suspectado, Bombo Arlene. Okay, sige. Bombo Arlene, pamatian bala nato, no? Ang pakayag, gikan kay Agent Bamboo. Confidential informant and together sa aton nga pusher buyer nakatigayon kita nga mag-transaction ini sa isa ka subject naton, so nag-agree sila nga dito sa Escalante, no, kay bago ni siya dungka, so dito sila sa barangay Old Poblacion ayon banda dito na nakapatigayon sa aton nga bypass operation. Okay. So sir, bali ang subject for sa bypass operation subong sir di. Ang subject subong ato sa sa Escalante, PNP, so dito sa aton gin safekeeping, no, kay sa karon siguro after naton mapalab aton manining pagasakaan sa kaso. Okay, so bali diin ka mo sir nga area gid nagpapatigayon sa bypass operation. Sa barangay Old Poblacion sa Escalante City. Okay, so dito bali dugin tabo nyo lang sir. Subject. Dito amo na ang natabo kay tungod nga ara sa barko kuno halin sa man sa aton nga pagpangasisa siya. So dito nag-agree kay dito na kita ay nga mag bayluanay sa nga illegal nga droga. Okay, so ano sir presada sir bali ining subject igin tabo naman lang ini nga mga items dito sa may port. Port na daw. Season sa aton pag-usisa dito biyahe gid ni siya halin sa Cebu. So tungod nagbiyahe siya then pag-abot dira sa pier, so naka-transaction sa aton nga informant and sa aton nga pusher buyer, so dito na lang natabo ang bypass operation. Okay, sir, sino ni ang subject ng bypass operation? Si Vicente Sipuesta. Hindi ko maano yung si Vicente Sipuesta. Taga Araneta, Sumag, Bacolod City. Okay, sir, ano niya ang background sa subject?
subong ambal niya ga pamanday siya no, kag nagpamakalas ang gamit sa rin sa Cebu. So amo pa ni ngaton pag-usisaon kay nagdali-dali kita balik no, kay tungod nga may ginalagas kitang oras para sa aton nga laboratory sang illegal nga droga. So gin-safekeeping lang anay naton kag may ginalagas kitang time pan sa pag-file sini nga ka. Yes, pero gina-identify ginin naton as naka-vacuum nga nasulod sa Chinese tea bag nga mga per kilo illegal na po. Yes, sir. Hindi ko makuha pa ang oras no kay sunod-sunod mo na dirang biyahe kay tungod 24 hours man. So wala ta kabalo kung ano gid oras siya nag-abot dira sa Escalante and kag base nakapunay-hunay sa kag bago magtabuay sa aton nga pag-usisa do wala pa man ni pangalan pero diri sa Negros bida mo gasulod sa mga new players no. Mga bago nga mga pangalan nagkaladakpan ta nagligad nakadakop man ta is mga brother taman nga Muslim. So damo kay tungod nga damo pa mga outlet bala sang magpasulod sang kontrabando diri sa Negros sa Bacolod. Sa pagpangusisa ta kagina is ginabiyahin niya gid niya from Cebu going to diri sa Negros. Sir, anong record is isang subject sir, sa Barangay Takuling? Barangay Takuling. Hindi ko maano pa no kay wala ta pagid mayo to na kuan sang impormasyon ang ang aton nga subject pero ang i-address is Araneta Sumag nimo, Bacolod City, hindi Takuling. Okay. So bali sir ang ini nga subject sir ano ni ang ginabaligya niya sir nga mga gamit sir? Nakita ta to wala man sayo gid dalang kung siya sa lakyan no, nga daw may negosyo gid sa nga pakadto di. Ang nakita ta lang to isa ka panel-door, mga bike nga pangbata and may mga empty nga soft drinks pa nga mga case. So wala do ka ordinaryo laman ang unod sang iyang MUX. Amo pa naton padalman no kung may kangtanan isa sa mga drug group sang identify or mga na dismantled nga drug group diri sa Negros. Among paningaton nga ano man pagahibaluon gitungod nga same ang ila packing no, ang kinalain lang dito kay tungod nga travel dito from Manila medyo may gibutang pa sila nga packing tape na luwas ang ining transparent nga naka-sealed. So siguro ato na ipag-usisaon kung same ang source. Isa ni sa ka kilo ang isa ka amo ning packing nila no. So more or less isa ka kilo. So mabalan ta pa na kung tungtong siya sa isa ka kilo kung wala na niya ang mga plastic nga naka-covered tape. Hindi pa kahambal no kung imported din na from China pero biskan ang local pwede man niya ka may possibility man niya nga magputusin yun no. Makapabacuum o packaging pwede man masunod. So aton lang padalman kung ano gid nga mga sindikato ni ang obra sini kag ang linyada sa ining klase nga pag-packing. More or less mga nasa. Okay, Bombo Carl. So base ko ni bala nagasakay man lang sa packaging nga tuod sa mga nauna gito bala yang coming from China. But ini abiti sa masami amo gini ang putos bala no kag ginasudlan. Yes, Bombardi no sa mga nasyonal na o kon sa area sa Manila ganing ang ginapatigayon nga mga bypass operation amo ini ang ituras ang packaging na nakuha nila sa mga suspectado Bombardi. Okay. So at least naggamad na lago na dali ang pidaya karamo pa sa mga mahalitan na sinimo mo Carl kun why na confiscate. Yes, sakto gid Bombardi is 500 ka kilo no at pinadaan ng isa ka gramo Bombardi 6,800. So dira nagabase na ang katapos ng pidaya sa balor sa illegal drugs Bombardi. So kada putos gani isa ka kilo? Estimated Bombardi no kada putos isa ka kilo. Okay. Thank you gid Momo Carl.
Bomborly na may nag-report, nagikan sa patrol, ini si Bumbo Carlamida pagprepara sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. So, estimated market value sining Shabu, 34 milyones pesos. Kada ini ginatinguan sa mga otoridad nato ng ma-recover gid. Kasunod ba na sang ginapatikan nga bypass operation, amo na ni subong nga danway sang untat. Nagligad na to kamera sang lockdown, medyo nagnubo-nubo tugawa ang supply nga nagabot adriya sa aton. Bata subong medyo nagalog-galog naman nagawang restrictions ang supply halin na sa iba ng mga region. Ti medyo luwas naman nagawa, hilwaya naman ang makaabot adriya sa aton. Kaya nagligad na to, tikinaglan mapresentara ka ba sa negative RT-PCR test result. Subong haluson na kalabanan na alert level 1 na ang restrictions. May kang tanan na sa COVID na banwa kung ikaw fully vaccinated, tiway na sa damo pa yung mga requirements. 1 minuto ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Ang Commission on Elections nag-establish sa emergency accessible polling places para sa mga persons with disability, mga elderly, mga heavily pregnant. So, inigida sila yung mag-simpo na bala sa aton ining regular population. Ang COMELEC nagpasar sang 20-page resolution nga nagasiling nga ang emergency accessible polling places amo ni ang classroom o contemporary polling place found on the first floor or ground floor malapit sa voting center nga dira pwede makakast sang boto ang mga PWD, elderly, kag ang mga iloy nga nagabusong sang 6 kabulan pasaka. Sa liwata, ang mga elderly, persons with disability, women 6 months or more pregnant. So, dira lang sila magakast sang boto. Kaya subong bisan pa nagnubo ang aton alert level, ang ining mga gintalana na yan, nga mga guidelines sang COMELEC para sa pagpatigayon sa eleksyon sa Mayo 9 ang magapabilin. Tinduhan ni subong aton na ginandaan magluwas sa maya face-to-face classes. Subong ginatingguan na gid nga kalabanan nga mga kabataan lang mabakunahan although hindi ginaya mandatory. So, hindi sila pwede makumpel nga magpabakuna. Ginapreparahan man subong ang eleksyon sa Mayo 9 because ginagamit na diri bilang polling place, polling center ang mga eskwelahan. Balikan nato na si Attorney Renisito Novero, ang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panlungsod sang Bacolod. Councilor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Councilor, good morning, sir. Good morning, good morning. Good morning. Ginapreparahan na to na, sir, dari ang pagpatigayon na sa eleksyon since sa polling place sa mga mga classrooms at the same time pagbalik sa limited face-to-face classes. But this is good news because mag-establish ang COMELEC sa emergency accessible polling places. For sure na istoryahan na ninyo ini, Councilor. If you remember mo, Berlin, kagama yung agaliwat sa imo, sa inyo bilog ng management and staff, sa atang diplomatic na yung aga. If you remember, naka-author kita, si Councilor Novero nag-author sang resolution sa Sangguniang Panlungsod urging the COMELEC na mag-put up sang separado yung venue for polling places para sa aton senior citizens at PWDs. Immediately, after pa naman na pasar unanimously sa Sanggunian, pinadala ito naman dayon sa national office did sa COMELEC, including the regional office at ang ating local office. Na nagpasalamat kita sa nagakalipay na somehow yin ataga nagasaygo nga pagtamod sa COMELEC ang atong naging ninyo. And then, wala pa kami, however, nakasagulanon sa COMELEC sa aton DepEd. Kasi ma-coordinate ni among the local government units, ang DepEd, ang COMELEC, in the matter of providing for
these polling places. Aha. Ma-schedule lang kami siguro. I will try to coordinate with the Comelec and the DepEd. Kaya ang meeting namin sa DepEd was Tuesday, last Wednesday morning. So, wala pa naman labutan yung na subject matter. Only the face-to-face classroom instruction ang pangatagaan naman concentration. Pero sir, hindi man siya silinga mo ginaya kadamo because ilisipon man lang mga PWDs. Medyo dabo-dabo dari sir ang mga senior citizens and ini mga pregnant. So dapat aralan gid sila sir sa ground floor. That is correct. So actually ang ako niya nga pagtanaw basi isa lang ni ako lang niya nga pagtanaw no. Kasi isa lang niya sa venue for all the PWDs. Hindi man na tuman kadamo. And then separate venues for the pregnant and the senior citizens. I will suggest, kag-include ko na sa suggestion ko, ang imo na kunto, na sa first floor lang din sila, tanan-tanan sa mall. Kung ang mall ang pilihan nga mong venue for polling. Oo. Kahit iba na dari sir ba si mga naka-wheelchair pa bala. So, kabudlay, dapat may upod agad sila. Okay lang inaya kung inang mapagros mabalang yung mga nagaupod dari sa mga nagasakay sa wheelchair? It is correct. I think base ma-include naman na digani ang PNP sa coordination kasi kinanglan man na security mo. Kasi nagigit ko ang polling places will be at the mall. The expected nga damo na tao magkalat to at the same time, di ba? So they will be kinanglan sila the security officers. Okay. So bong sir, mga classrooms, why naman na ginagamit? Or hindi naman na mo nakadabo mga nagka-quarantine. So siguro, sa pag-abot sang Mayo 9, may bastante nagkita nga kadabuon sa classrooms for these voting places. Yeah, in fact, Bombo Erlin, ang tamon meeting nagligad ng Murphy together with the school heads and along with our division superintendent, Dr. Vico, we intimated, no? Upod man itong representante sa aton, Executive Operations Center, or Emergency Operations Center, Dr. Chris. We intimated to them nga ang dako ang posibilidad nga masiraduhan na lang niyang tanan ng mga school facilities na ginagamit natin bilang quarantine and isolation facilities. Kaya kung mo nag-adyutay na lang gitman ng aton mga ginapang-isolate ng mga positive cases. So that pwede na natin magamit ang ating evacuation center dito sa Vista Alegre para nga ma-house ang ating mga pasyente kung naigo gitman sa COVID-19. In other words, pwede na ni magamit ng mga quarantine facilities sa mga eskwelahan for purposes of F2F or face-to-face classroom instruction. And during the election, pwede naman magamit for purposes of election. So buong sir, naganubo na giman ang aton ng kaso and siguro sa masunod dati allow naman lang gid mga nag-positive ma-quarantine na lang sila sa balay. That is correct. Kaya gina-observe na natin sa buong ang pag-quarantine kag pag-isolate sa mga positive patients na symptomatic kag mga mild na infection sa ilalang balay, no? Dira lang na sila gina-isolate with special care. And may I inform na ma-coordinate ako sini sa aton engineer at sa DRMO regarding the ang pag-disinfect na bala, pag-prepara liwat sa aton mga eskwelahan para nga magamit ini for F2F kag sa aton election. May disinfection. I will coordinate with them. May disinfection, good sir, no? Before ang Mayo 9. Not only that, not only the disinfection, but kinanglan yun, of course, disinfection. Kagang aton DRMO, preparado sila. At the same time, ma-coordinate kita sa aton engineering department sa siyudad kay base na kinanglan ng mga physical rearrangement sa aton mga kwarto aging paggamit naton para imuon nga isolation sa quarantine facility. Okay. So, may ganda nga balita because nagligad na to ang iba ng mga PWD sa Balansurahay na nag-suffer kag mga elderly
Kung like for example, second floor or third floor ang pagabotohan nila. That is right. Ma-coordinate kita sila sa COMELEC. We will urge them nga kung nahimo, amo lang nahimo. Possibility man na nga mahimo mo because sa ating vaccination activity, nahimo tamang gani na. Mas actually ang pagtanaw ko, mas padamo gani ang nag-participate sa vaccination. Okay. So if we were able to hold them sa mga first floors ng other malls, yan wala problema nga pwede manggili na mahimo sa first floor sa malls for election purposes. Okay. With this, thank you gid sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod, Councilor Rinicito Noveros, sir. Mayong aga. Madam mo mga salamat, Umber Erlin. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Madam mga salamat kay Bacolod City Councilor Rinicito Novero. Ang chairman sang Committee on Education sa ato na sangguni ang panlungsod. Kaga nagliga dato nagpasar ni sila sa resolution nga nag-request sa COMELEC nga kung na pwede may ragidaya sang special nga polling place or polling center para sa mga persons with disability, mga elderly, kaga mga heavily pregnant. So pwede man na diri gani mas ginasiling sa COMELEC, pwede man ni maggamit bilang satellite emergency accessible polling place ang building na ginagamit bilang home or residence of PWD or senior citizens, including rehabilitation centers and sheltered workshops, whether administered by the government or private institutions, pero dapat malapit na dira sa proximity sang voting center. Kaya tiyamo ning isa sa mga ginatubang nga kabudlayan na sa mga kotoran naton nga may mga sablaga sa lawas, ilabi na kung lower extremities nila bala ang problema. So, mabudlaya para sa ila ang magsaka. So, amo na nga ginapagwa ang resolution sa Commission on Elections. 13 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Sang tinalikdan ng mga binulan na kung madumduman ninyo, gintalakay ni nato ng ining reklamo sa mga nag-invest sa RGS World Marketing Corporation. Makaligad ang pila ka bulan na banwa, nagpagwa sang cease and desist order ang Securities and Exchange Commission batok sa RGS World Marketing Corporation. Matapos nga ini ang natukiban na banwa nga way bala o nag-solicit sang kwarta halin sa mga quote-unquote investors nga ini ang unlawful o kung way nagasunod sa kung ano lang yun ang nature sa ilang negosyo. Ang cease order banwa kon na CDO na petsahan na Marso 1. Ini ang ginpagwagin mismo sang Central Office ng Securities and Exchange Commission, ang Commission and Bank. Nagamando sa RGS World Marketing Corporation to immediately cease and desist from engaging in the unlawful or unauthorized solicitation, offer and or sale of securities until it has filed the requisite registration statement kag nakasecure sang necessary nga approval na gikan sa SEC. O galing nag-cease na gimaniguro, no? Naguntat na gimaniguro ang ilang operation. Ang RGS World, ila sa mga directors, Rodolfo Garcia Salarda Jr., Leia Pasis Salarda, Rodelin Balico Salarda, si Hench Noble Quadra, and then Ryan Ryan Banwa. Ini ang opdan sa galang mga officers, operators, representatives, salesmen, and agents ang ginmandoan nga mag-untat sa ilang internet presence relating to their investment scheme. Ang kompanya kag ilang mga directors have likewise been prohibited from transacting any business
involving funds sa ila nga mga depository banks and from transferring, pag-dispose, or conveying any related assets to ensure the preservation of the assets of the investors. Nag-issue ni ang Securities and Exchange Commission sang cease and desist order pagkatapos sang investigasyon by the SEC Enforcement and Investor Protection Department, SEC Bacolod Extension Office, kag SEC Iloilo Extension Office. Nga nagapakita nga ang RGS World has been selling and or offering compensation plans worth 1,000 to 20,000 pesos with the promised returns ranging from 3,500 pesos to 80,000 pesos. To entice prospective investors into their scheme, ang mga directors ng mga agent, mga promoters, and existing investors of Bacolod City-based company were found to be using their Facebook account to show photos of investors who have allegedly received their payouts. Ang mga investors sa SEC ginpromesahan man sang non-monetary returns pareho sang frozen goods and rice as well as additional bonuses, incentives, and products by referring or recruiting more members. Moreover, ang kumpanya sa SEC nag-distribute sa mga produkto kangay sang soap, liniment oil, rice, eggs, and other poultry products to disguise its investment scheme bilang legitimate nga distribution business. Ang komisyon na nakitama ni nila Banwa nga mga investors need not do anything but to entrust silang kwarta sa mga directors, officers, agents, and promoters sang RGS World para nga makabaton sang guaranteed returns. However, ang Bacolod City Extension Office ang nakabaton sang madamo sa mga reklamo, claiming nga sila ang way nakabaton sa mga profits o kon produkto nga ginpromisa sa ila. Kakini ang scam gid lamang Banwa. Bayan ni kayo po daton subong nga aga ang Public Information Officer sang Securities and Exchange Commission Bacolod Extension Office, Ma'am Clyde Linaha Padilla. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga sa imo. Good morning, Ma'am Erlin. Thank you sa pag-invite sa SEC Bacolod sa ini nga aga for an interview, and good morning man sa tanan nga mga tagpalamati kag naga subaybay sa inyo nga program. Ang gining cease order, ma'am, napagwasang sang SEC and bank mga pila man na kabulan do, kabali na sang may pila ka mga reklamo diri nga may mga ginapromisa, may mga invest sila diri tag 1,000, ang iban na hundreds of thousands na ang mga gina-invest nila. So magin padala gali kamo didtong ining investigation report? Yes, ma'am. Bali ang EIPD o kanang Enforcement and Investor Protection Department sang SEC sa head office gina siya amo gina ang nag-investigate. Natabuin na siya kay tungod kadamo na sa nagpalapit nga mga tagreklamo diri sa SEC Bacolod Extension Office. Mm-hmm. So ang nag-investigate ang EIPD. Amo man nagbulig man ang SEC Bacolod Extension Office, amo man ang Iloilo SEC Iloilo Extension Office. So sa gintingob nga mga findings, so amo ini ang resulta nga nagpagwa ang Commission and Bank sang cease and desist order batok sa RGS World. Okay. Pero anong monitoring ninyo subong sa ila, ma'am? Sige, pag-iba ni ang operation nila? Sa amon nga pagbisita sa ila, bala nga hambal nga office, wala na sila dito sa duhagid nila ka opisina, wala na to tawo, bakante na. Mm-hmm. Kag ang
hindi naman makita ang updated nila nga page sa tong mga nagapang post anay kay by teams ina sila, so wala naman kami may nakita so far Correct. nga update sa ilang activities. Pero kamo ang ma-serve, ma'am, no? Sang cease and desist Yes. order. Actually kagapon Bombo Erlin nag-serve kami Okay. sa ila gid nga naka-register nga principal place of business dito sa may Bargain Square, pero suno sa administration sang building wala na sila, madugay na. Aha. Ano sa din na siya gani, ma'am? Ano nga barangay? Ang naka-register din is Barangay Poblacion sa may dira lapit sa may Plaza Mart. Ang Okay. ina nga building ang Bargain Square. Tapos nag-try pagit kami serve man sa ila nga ginpakilala man sa public bala nga bag-o nila nga business office, pero wala niya na report sa SEC bala officially. Dito sa Pahanokoy sa may group K da bala, pero wala naman ato tawo, wala na sang may naga-opisina sa ila nga ano. So sa anong ila nga address. Anong matabo sina, ma'am? Ma-serve pa na ang CDO? May ari diri nga order nga i-serve dit siya sa iyang sa ilang office, pero mangayo kami explanation sa ano bala or certification sa tag-iyasang building nga ga-certify kung ara pagid man sila vlog pamatuod or wala na sa ina nga building. Oo. Kailain na subong Kailain ang nag-occupy sa subong nga building lain nga tenant. Okay. So, kung hindi iganabi ninyo, ma'am, makita, anong matabo sina? Mahibo gina-report ang SEC Bacolod, state ang reason kung nga wala na serve dito sa ina nga office. Pero itinghuan namon balik base pa lang may matimingan kami bala nga representative sang RGS kag dito ma-serve ang ining cease and desist order. Pero constructive no notice sa tanan no ari na ini siya sa website, gin-publish na ini sa website sang SEC, kag gin-furnish naman copies ang iban nga government agencies sang aton nga government para nga ma-warn ang public, and at the same time sa mga LGUs ginapalapta na ini nga copies sang cease and desist order kay lapnag naging mandiri sa aton sa Negros ang ilang activity. Oo, correct. Kay basi kung naway naman sila diri, ma'am, sa Bacolod, batang silo sila bala sa iban nga mga LGU, Yes, ma'am, no? correct. Yes, ma'am. But kung why na sila, ma'am, nag-ooperate, this CDO will be moot and academic? Ano ni siya? Pero ma'am, nang gina direct nang may base iya naglain naman ang ngalan nila, pero same lang gihapon nga tawo bala, so it will serve as a warning. Pero kung magpasige pagit sila sa ila activity, it will ripen into a revocation sa ila na gidya nga license. Okay. Sa ila nga registration. So pag ma-revoke na gidya ila nga registration, hindi na gid sila ya. Actually, ining cease and desist order, ang respondent RGS World is given the opportunity to file a motion to lift the order, the cease and desist order. So may ara sila actually opportunity, may 5 days sila halin sa pagbato nila sa ining cease and desist order nga mag-file man sa motion para makakas ang ining cease and desist order. Kay ang ginadirect sa ila niya nga iuntaton nila ang ilang activity nga pagpangkalat, pagpangbaton sang investment halin sa public. Kay sa nabalaan nato ng ila lang yang primary purpose is magbaligya lang tani, trading sila mo, baligya sila mga habon, correct, bugas, or kung ano pa da nga mga related bala sa ilang purpose, hindi sila pwede kabaton investment. So amuin na ang activity nga ginapastop sa ila. Ma'am, for example, ma-serve ang ining cease and desist order, kumusta, paano na ang inyong monitoring to make sure nga nag-cease giman sila sang operation? Nagapakig-angot kita, ma'am, sa aton nga law enforcement man, no, sa aton nga PNP kag sa NBI. So nang kagina-encourage gidya ang mga nabiktima nila nga mag-file sila kaso, kay kung sa SEC lang niya hindi kami makabalik sa kwarta nga gin-invest nila, amo na siya ang
ang ilang pamangkot itani mabalik man ang kwarta nila, pero kung wala sila ma'am nag-file sang kaso hindi gina mabalik pa ang ilang kwarta. So dapat ma-file sila sang kaso. Ang CDO abeya ma'am is for pag-untat lang gid sang operation nila because of violation. Pag-untat sang operation in terms of sa soliciting kag pagbaton sang investment halin sa public kay hindi sila authorized, wala sila secondary license to do that. Pero kung mabaligya lang sila sang ilang nga mga habon, hindi iya nga ginatago-tago pa nila sa may mga scheme pa sila nga kun ano, kay may findings na ang SEC nga ng investment inang ginapangbaton nila, so hindi sila dapat sinaiya. Kung mamaligya lang yung trading, retail, okay na iya. Kaya amugin man na iyang purpose nila. Pero kung magproseso sila ma'am, mga documentary requirements? Pwede sila magproseso basta na-satisfy nila ang requirements. So ang head office, ginadvisean ina sila ma'am sang Bacolod Extension Office nga kung gusto nila yung magbaton investors, pwede sila mag-IPO sila, mag-register sila sa MSRD, sa Market Securities and Regulation Department, sa SEC. Agud to, mahatagan sila sa secondary license. Sa ina-naya, pag nasatisfy nilang at least 50 million nga capital, pwede na sila maka-offer investment sa public. Okay. So, tisubong ko ay kamo sa makita ng opisina nila, pero may mga nagkakabaton pa kamo ma'am, nga reklamo, or ang pinakaulihi abis ang time nga to nga daw kadamo gid sa mga nag-complain bisan pa diri sa amon sa Bombo Radio? Actually, nang may ara sila na reklamo, may ara sila actually na lawyer, may nagabulig sa ila pa ng craft sang ila nga complaint. So after sina ma'am, wala na binagdugang diri. Amo lang to sila nga teams, hindi na ko actually ka-remember kung ano ginang specific nga teams, pero may ara sila nga joint bala, nagtipon sila. Pero wala may idea ka mo ma'am kung nag-file sila sang reklamo sang charges gid? Sa latest nga pagkadto isang lawyer nila ma'am do gina-finalize sa tong ilang nga complaint. Pero ang CIDG kay among paginang isa ka government agency naton nga nagapulig, may ara na sila complainant. Galing ang pinaka-latest namon nga update is nagka-COVID atong manug-file. So, wala pa, na-halt pala ma'am ang iya nga pag-file na ba ma'am sa court. Actually, ginubuligan sila na. Buligan sila. So, ang inyo yung advice para sa mga victims, kung gusto gid nila nga mabalik ang kwarta nila, ma-file sila dapat sang kaso. Yes ma'am, ma-file gid sila yung kaso, criminal case. Sa mga wala niya ma'am nag-invest, finally ma'am Clyde, anong mabilin ni mo ma'am nga panugyan sa mga ginatanyagan nga mag-invest, mga parosa ni double your money or mga recruit sang dugang nga mga miyembro para nga at least bisan paano ma-incentive sila nga mabaton? Sa aton investing public, first gid magpamangkot sila sa SEC. Una, kung rehistrado ini nga korporasyon. Hindi lang mag-untat kung registered ang ini nga korporasyon, mamangkot pagid may lisensya ang ini balang korporasyon nga magbaton sang investment. Although ang balo nila nga investment, hindi sila magambal nga investment, ba sila nga ano niya ng networking. So iano gidya nila, isiguraduhon gidya nga ang kwarta nga mabato nila nga ginansya hindi mismo halin sa ginbayad nila or paagi sa pag-recruit. Kay ang legitimate nga multi-level marketing nagaginansya ikaw ya paagi sa pagbaligya mo sang produkto kag sa team effort ninyo, hindi iya mismo sa registration fee nga ginbutang nimo, nga ginhimo mo kapital. Or pwede pagid nila tandaan nga kung ginambalan sila nga invest lang bala, invite ka lang to sang imo mga amiga, butang ka di kwarta sa amon company, panghagad ka da, hulat ka lang nga may mabalik, hindi ginaya. Illegal ina. Kaya most likely, ang guwa sina Ponzi naman, Ponzi scheme, maintuan na naman sila. Kaya kung wala na sa may mag-put in nga kwarta, di inakwaon ang ilang payout sang iban. So, maminsar, gid magduha-duha, nga kung maghambalan ka lang, nga kung magbutang ka lang kwarta, hulat ka lang, hindi ginamatuod. Kaya mapugday, primero, na patilawon ka lang gidansya, mapugday, gid ang ina nga negosyo. Pilion nila ma'am, atong kakadamo ba sa mga dira ka bala maka-invest ng mga financial institutions. So, betra mo lang ginang saliga na nila.
especially kung hard-earned balang money mo, makasakit Ma'am. kung mabiktima ka sang sining mga Mag-research scam. gid sila anay mamangkot. Yes, ma'am. Libre malang di bala ma'am magpangayo advice sa amon opisina, pwede gid katawag kag ka-email kay para mabuligan sila yan sila magbuya sang kwarta 3,000 kadako Oo. na sinasubong ma'am. Correct. With this, Ma'am Clyde Padilla, thank you gid ma'am sa time nimo diri sa amon sa Yes, Babaradyo Bacolod. Good morning. Sige ma'am, thank you. Maraming salamat kay Miss Clyde Linaha Padilla, ang Information Officer sang Securities and Exchange Commission na Bacolod Extension Office. Kaya tinila nila makita kung sa bagay, adugay na to yung nagalaya siya sa lardabot o kung na di na to subong nagapanagop. Ang mga nabiktima, pilit naman lang nag-move on kay ang iba na daritiway naman lang nagapagamo pa. Yung iban, mga nagtingobal sila bala do ma-file a bit na class suit against diri sa mga officers sang RGS World Marketing Corporation parang at least bisan paano masukwatan nila. But ito subong kung limpudwa niya to din, mo na gani makita. So, ginadagdagan na sang cease and desist order ang ining operation na sang RGS World Marketing Corporation. Last year pa ini siya last year pa ini nga issue dira sa mga double your money or sobra patiguanin ka ng 1,000 mo. Makabaton ka pilatot 3,500, no? Ang isa mo kalibo may mga 3,500. Ang imo nga 3,000 may imo nga 8,000. So, wakabay pa nga tiway na sa mga mabiktima diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod and Province of Negros Occidental, magaserbe ining palanggiran, leksyon para sa tanan, kag ang mga taga-kapeso to ay pagyapon niya nakatuon isang leksyon. Hindi na kita mag-ilog sa mga nagpati baladayon nga mahatag ka dira sa isang kalibo, pero panihol ka lang to sa balkon, sa inyo balkon, kay dugay-dugay after pila ka binolan o kung na pila ka semana mo ganyang promisa nila nga magasaka ang imo nga gin-invest nga isa kalibo mahimo nga 3,500. So kung ina siya ang too good to be true, magkuan ka na, hindi ka na magpati. Hindi ka na magpati. Kay, kung tama ina siya ka, imposible gid ina nga matabo. Di ba minsaran mo palang yung daan, ginigin pa nga budlayan ko ning kwarta. Di karon, itugyan ko lang yan sa imo. Kung hard earn nga to na kwarta, kabudlay siya nga gason, so halungan na tagid. Kay, tuod di maka-move on na kita sinidiri and ini ang makahatag sa dugang nga lesson para sa tanan nga kung nagusto nato na sa dugang nga income pangabudlayan tagid. Kung gusto mo dira nga may other sources ka sa nga income ni pangita sa nga sideline nga legal. Pangita sang sideline nga legal. Kag pabalasan gid. So kung may mga ginatanyag para dira sa sini, nga sila nga biti, madoble, matriple, kung mga nano pag ginadira, or ma-recruit ka sang dugang ka mga miyembro, ginaparecruit ka mo because ang ihatag sang ginpasulod ninyo, amo man na ang i-pay out sa inyo. Di kung why na ka sa may ma-recruit, why na sang ma-pay out. That is why nga kalayo sang antad. For example, labi nag-pay-in ka. Mataga dito sa kalibo. Ti pila pa kabinula nang imuya nga hulat ka makawaton ka sang 3,500. Kaya nga sa batch mo, pila ka mga danagatag sang isa kalibo. Ti matipon na pag ginasang dugang nga pondo, kaya majunon mo nga dani sa mo kalibo, madugang sang 2,500. Wala ka man ng ganin nagbaligya sang habon. Wala ka man ng ganin nagbaligya sang balanyo so kung mga nano da. Nga produkto ko nung abi, sining kumbuyahan nga mo ning nag-recruit sa imo. So kabay pa nga, hindi na kita magpainto, malagas ang ining mga nagapang-into nga inibanwa, basta na siling tanaganiway sa manuginto, kuway magkita gapainto. Inatagan na kita sang kaalam, sang kaitaasan, parang magbinag-binag kung ano ang husto. Ti kundira ginatanyagan ka na nga kakadamo na sa mga nabiktima
ang kapa to sa Mindanao tong man nga nagkapakapa man to sila. Iban to awayon pa nilang bombo radyo kay ti nautod ang ilay ang pag-enjoy nila sa sini mga ginatanyag nga mga incentives o kung mga nano na dira. Nga pagdako sa kwarta nila, ba't ini bulig na ton sa tanan? Bulig na ton sa katawan? To be aware? Kag pag-protect sa imo kaugalingon nga ginpangabudlayan. Imagine mo dira, magprenda ka karon sa duta, baligya mo tong karbaw mo to. Nabili ng arado, pati arado, ibaligya mo pa kasi siling ma-invest ka. Di mangita ka naman to sang sululhan mo to, kung arkilahan mo to, kati ikaw ya, ginprenda mo tong imo na ginapundar mo. Tigo mo ragali, waay tupa, kwarta na gid nangin bato pa. Dati sa mga ginatalakay ni naton, para makabulig sa tanan to be aware, kag maghalong gid sa gina-investa naton, pwede ka mo maka-invest sa mga inang mga legitimate gid balaga nga mga financial institutions. At least paglipas ang pila ka tuig dira, amo pala na ganing pagdako sa imong nga kwarta no pagdayhan diri sa mga ginatanyang 1,000 mo na himo nga 3,500. 37 minutos sa nakaligada sa taknang alasan Nueva Ecija. Kagabi, meron sang gintiro naman dira sa tubang sang University of Negros Occidental Recolatos, Barangay 40. Ining biktima, anay police officer na dismiss sa serbisyo kay nagpositibo sa ginpatigayon ang drug test. Ginadala pa siya kagabi sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, pero ginabawian na sa kabuhi ining biktima Banwa. Subong kapalayon na pa ang pagbatigayon sa investigation sa kato ng mga otoridad. Dira sa Maya Bacolod, the Police Station 6, headed by Police Major Leo Estopa, kung sanaysin o ang ining mga suspetsado. Because nga siya nagasakay sa motorsiklo, ang ining mga suspetsado timayaraman na sa getaway vehicle. Subong nga dan, magasokso ka lang face mask, kabudlay na para sa bisan may mga nakakita, pabala? Nga magatag sang description sa ato ng mga otoridad nga hatag bidra or cartographic sketch bala. So kalabanan nga mga pinatay tiniro diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, why gid sang suspetsado nga natubod ang aton nga mga otoridad. Ano karon na nagagwa sa investigation sang Bacolod Police Station 6? Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, alas 10:52 sang gabi declared nga patay ining biktima ginhingalanan kay Ryan Lumugdang. Ryan Lumugdang nagaedad sang 41 anyos kag isa ka dismissed police officer. Bombo Arlene. So ining shooting incident Bombo Arlene no natabo kagabi. Siya gadagali no Bombo Grace. Yes. Si Ryan Lumugdang gid man? Yes, Ryan Lumugdang, Bombarli. Kapila na ni siya na balita nga may mga kuha na bala nagpositibo sa drug test. So yes, na-dismiss gito siya sa serbisyo. Yes, exactly. Gid no? Ukay sang Police Station 6 Bombarli ang background sang biktima sa pagpangluthang kagabi dito sa Lizares Street, Barangay 40, Bombarli, no? So, according kay Police Major Leo Estopa, nga ining biktima Bombarli, after yan ni ma-dismiss, nagaubra siya bilang isa ka gym instructor. Kagabi, nakita na lang siya no, nga nagahapaon, kag nakadistansya pa iya sining nga motorsiklo, no? Kay nakauna ining motorsiklo, samtang natirohan siya, kasi nakahapa siya Bombarlin, kag naigo ni siya sa ulo, no, kag sa ibang pangabahin sang iya nga lawas sang wala pa makilalaan nga kalibre, no, nga armas, but mera sang 5 or 6 ka mga fired cartridges ang na-recover sa aton sini nga mga kapulisan. So Bombarlin, nabahin sa suspetsado duha
ka mga persona ang ginalantaw no nga naghimo sa pagpangluthang sa biktima kag MRS motor riding suspect Bombarlin no ang ginakabig sa nga sa mga kapulisan sa identity pa lang sa mga suspect kay tubtob sa karon Bombarlin wala pagid sang idea o kung information kung sino ni ang sa likod sang pagpaniro kagabi kay Ryan Lumugdang. So Bombarlin nakalaan siya kagabi sang iya nga asawa no nga dira man sila mismo ga board bala lapit sa area kag ini sila ya Bombarlin naga-star gid sa barangay Estefania Socialmente sa Celine Homes. So sa motibo Bombarlin no sang pagpangluthang wala pagid sang na-establish ang aton sa mga kapulisan dira sa Police Station 6 no kay wala man hasta sa karon no nagahambal ining asawa ni Ryan Lumugdang nga si Anlin Lumugdang kung ano ang posible nga manging rason no nga gintiro ini ang iya nga bana. So Bombarlin regarding naman no sa padayon ng investigation di lang tawon pa to karon before na siya na-dismiss ano tong iyang ranggo na nagkorporal na ni siya. Yes Bombarlin, sorry come again. Before siya ba na-dismiss, ano na ning ranggo ni Lumugdang? So, Bombarlin, wala pagid hibalaan ko anong gidamang mangguya kay Police Officer 1 na siya. No? Asang May 2015, no, ini siya na-relieve from the City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group, Bombarlin, after nga nag-positive siya sa paggamit sang illegal nga droga. But ang iya sini nga kaso still pending no sa Regional Internal Affairs Service sa Police Regional Office 6. Samtang sang September 2015 Bombarlin no ano ni siya aligar no inaaligar nga nagdakop ni siya Bombarlin sang 21-year-old nga construction worker nga may dala ni nga armas pangluthang Bombarlin. No? So, iya nga pagdako. Kaidsuot na siya sang una and then Station 2, no? Station 2? Possibly Bombarlin, no? Wala pa ko information yet. So, allegedly robbed a construction worker, Bombarlin, no? After or facing dismissal. Okay, naga-face siya dismissal, Bombarlin, no? From service. Tapos, muna, after he allegedly robbed a construction worker. So, Bombarlin, during that time, ang city director nga Ari Dere, si Senior Superintendent Melchor Coronel, Bombarlin, no? Kagagin paimbestigahan ni ang iya sini nga background ni Ryan Lumugdang. Amo na, ini nga mobile patrol group siya gali, Bombo Grace. So, actually, gindayaw na sa una si Lumugdang kay may mga naresto sila as part sang anti-illegal group bala, anti-illegal drug special operations task group dira sa may BCPO and then na-transfer siya sa mobile patrol. Yes, Bombarlin. Pero na-hold up siya. Yes, amo na Bombarlin ang iya sining background, no? Kag ini siya si Lumugdang Bombarlin, kilala na siya nga good cop, no? Kay gin-awarda na siya dito sa PRO 6, no? Papuri, bala medalya ng papuri after nga nakadakop ni sila sa notorious nga robbery group, no? So amo na, but later higko ini ang iyang performance Bombarlin bilang isa ka pulis kay tungod man sa mga negatibo o kung naging himo iya bala Bombarlin nga labag man no sa kasuguan. So wala pa gid Bombarlin regarding sa background niya kung maangot bala sa pagluthang sa gabi wala pa maka-establish gid ang aton sini nga mga kapulisan. Okay, so kagabi siya lang niya isa sa motor? Yes, Bombarlin, siya lang gid ni isa ang nakasakay sa iya nga motorsiklo sang time nga ginluthang siya. So papauli na siya guro sa Celine Homes? Posible na Bombarlin, no, nga papuli na ni siya. O kung sa iya nga rentahan bala, no, nga boarding house Bombarlin. Okay.
So Bomberlin, pamatian ta ang pahayag no sang hepe sang Police Station 6 nga si Police Major Leo Estopa. Yes mo bugri sa mo ni may nabaton ang aton nga police station kagabi nga may incident sa may dalan sang Lisares pero sa fronting sang UNOR. Muli nga naga-responding na kita ang aton nga mga mobile patrol at the same time iba na unit ng BCPO nga muli may nakitaan yung isa ka lalaki na hapa sa tungadalan kaga nagdayon to na pabulig kita sa CDRMO kaga tigayon na ma-retrieve siya sa crime scene kag madala sa hospital. Based man sa initial update kagabi ginadalan siya sa Corazon Locsin kaga na tigayon na ma-identify ang victim nga si Ryan Lumugdang Alagos, 41 years old, sang Healing Homes, Barangay Estefania. Kag presently nagarenta ni sila sa may cooking building, Herna Street, Barangay Takuling, Bacolod City. Tigayon ni siya na ma-identify kagabi isang iyang asawa dito sa Corazon Locsin. Ugaling lang at around 10:52 p.m. Sang March 3 kagabi, na-declared siya nga nag-expired. Ang attending physician nga si Dr. Tupas at Dr. Alayon sang Corazon Locsin. So din sir ang igo, yes sir. According sa initial investigation, may doon siya sa ulo kag sa iyang likod nga bahin sa iyang lawas. Minikagapon nga nakagabi na napatigayon ang soko sa pagkolektaman sa mga ebidensya mo nakakolekta sa initial may 6 or 5 or 6 nga fired cartridge case sang isa sang unknown na caliber kani na armas utang kag tigayon man na ma-recover dito sa crime scene ang motorsiklo ni isang victim ang router niya black. Sir, about the suspect, may idea na kamo? Ang suspect naton still unidentified pa niya ang aton nga suspect kaya padayon kita nga gakalap ni isang possible nga CCTV footage kung nahagip ni ang aton nga suspect patigayon subong aton nga follow-up investigation sa aton ni Bombo Grace. Mga pilaihan, sir, ang suspetsado? Based man sa pamangkot ato sa witness, may duwa ni ka unidentified motor riding suspect. Duwa ka motor, sir? Duwa ka suspect. Duwa ka suspect, possibly riding in tandem? Yes, o MRS na siya. Ito motor riding suspect na sa ano natin. Oo. So, sir, ano naman niya ang background sang victim? Isang victim ni sa initial natin na pagpangusisa, isa ni sa ka former PNP member. Dati man assign sa Bacolod City Police Office kag na based sa pagpabangkot natin sa admin na dismiss ni siya from service. Wala lang ko ka nasang exact year, basta mo na ang nakuha naton kag follow up kami for reference naton sa among nga background niya with regards sa iya record. Nga after na-dismiss siya? Based man sa pagpumangkot nga nagpositive siya sa yung patigayon nga drug test. Kaya mo ni natunaan sa niyang pagka-dismiss sa service. Okay. So dismiss na gid siya. Ano nga year nalipat ka na sir, no? I-provide na namon ang year kay ginpa-check pa namon ang attachment or may reference kita. Kaya mo initial ang taning nga nagamangkot namon sa headquarters. Okay. Sir. So may dagang pa ka, sir? So far mo pala nanay update na kami sa mga ongoing namon investigation mo. Oo. Lastly, sir, ano ba ning motibo, sir? Yung motibo na kamo na anggulo? So far, gina-establish pa natin ang motive kay gaano pa kita sa mga evidence or may mga ang sa aton nga iyang asawa, ginapacheck pa namon kay
ablang po pagkid sa tubnaw ang iyang asawa who regards ni sa motibo man sa pagkatiro sa niya ba. Okay. May mga kabataan sila, sir? Wala pa na ako na ano gid ang background ni ang so far sa asawa ito man na kuha naman ng information. Oo, pero sa information na nakuha niyo, sir, anong obra yan? Sinisa na-dismiss na siya? Ang gym instructor ni siya. Okay, Ma'am Grace. Ma'am Arlene. So, Ma'am Arlene. gym instructor, why pa natumod, no? Kung di na siya nga barangay? Wala pa, Ma'am Arlene, matumod. So, kuhaan tala na liwat sang information. Kag ining si Lumugdang, Ma'am Arlene, na-declare siya nga awol matapos nga wala mapakita almost a month, no? Dira sa idalong pala sa mobile patrol group, Ma'am Arlene. Tangkas-tangkas sabi mga kaso niya kaya nag-positive siya sa drug test and then may another kaso pagid siya kaya nang hold up. Yes, Ma'am Arlene. Ginakilala sa una because sa mga hinimuan niya man dira sa may kaidsot but sa ulihin iti siyang nagpositibo nga nagagamit man gali sang illegal nga droga. Yes, Ma'am Arlene, regarding sa mga background yan no, nga nangarap sa serbisyo, si Pasing maangot no, sa mga kapulisan no, sa pagluthang sa iya kadrag. So, kuhaan naman na, Ma'am Arlene, sang update kay tugtog sa karon di pa man naton makuhaan ang side sang iya sa nga pamilya. Okay. Sige. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Ma'am Arlene, para sa papangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo Grace na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Si Sanguna Police Officer Juan Ryan Lumogdang, siya ni ang isa sa mga ginkilalaman bala sa good performance niya bilang miyembro sang City Anti-Illegal Drug Special Operations sa Task Group. And then, naging miyembro sang mobile patrol group pero nagpositibo siya sa drug test. So, same year man actually, 2015, Mayo, nagpositibo siya sa drug test. Setyembre, tuig 2015, siya ang ginreklamo, siya ang ginkasuhan sang robbery. Kay mayara sang isa ka taga-area sang barangay Mandalagan na bala. Isa ni actually ka construction worker. Ang iya nga hold up dira sa may Bias Aquino Drive, Barangay 5 nga nagahulat sang jeep. Ining si Gilbert Hinega sang Barangay Mandalagan, nagaedad sang 21 years old. Tisiling niya, taglang sa ko ng imong bag. Tayaan niya sang 45 caliber 45 pistol ba and ginatag niya ang iyang mga kagamitan sining suspect sa sining victim. Actually nakuha niya to cellphone worth 2,000 pesos and then bag sa sining construction worker nga nagaunod sang tools kag iban pa nga mga identification cards. Wa niya man ginhalitan, wa niya man abisiling niya nga ginatiro kung na ginabuno niya ang ining construction worker but ginabayaan niya man lang and nagsakay siya sa public utility jeepney halin dira sa may Bias Aquino Drive sang ginhimo niya na ang ining nasambit nga krimen. O galing, positively na-identify ito siya nga siya si Lumogdang. So, nakumbinsi ang ining construction worker nga magbasaka sang criminal charges batok sa kay Lumogdang. That is why nga siya ang na-dismiss sa serbisyo kay nagtalangkas-tangkas sa mga kaso nga iya nga ginaatubang. Tisubong or kagabi siya ang tiniro dira sa may atubang sang University of Negros Occidental, Recoletos. Patay si Lumogdang sa gindala dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Bantay na ito na sa dugang mga investigation sa aton mga kapolisan headed by Police Major Leo Estopa dira sa may Bacolod Police Station 6. Kaya kanugon. Bayan yung performance ang una ni Lumogdang sa may kaidsot. However, ang ending
nagagamit sa illegal nga droga. Kung na positibo kang na dry labi na sa confirmatory test bala, amo gining isa sa mga mabug-at gid ang sanksyon batok sa pulis ang dismissal sa serbisyo. 5 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kulabo sa naangaton nga tiyampo dali sa pagpangalagad isang Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Daligid lamang sa matutod nga numero 1. Ug na nagkatabwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio!